permi ka gagastos bulong. Bakal ka bulong. Kadto pa ka hospital, no? Hindi mo matipan imo pamilya. So dapat practice proper hygiene agud maayo ang external nga panglawason. Kag siyempre, may manog tinlo, may manog patay ka adlaw-adlaw sa imo kagaw. Ano ina? D3 Bio para sa imo nga internal health kag protection batok sa kagaw. So amo na ka importante kung gainom kaya D3 Bio. D3 Bio Health News. D3 Bio. D3 Bio. D3 Bio ang suplemento ko. Kakasang ubok ang sipon, kakasang trangkaso. D3 Bio ang suplemento ko. Bakterya ka virus, ubos sa D3 Bio. D3 Bio ang suplemento ko. D3 Bio ang suplemento ko. Klinika D3 Bio. Mabakal sa mga branches ang Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center. BTX 500 ang aton nga suplemento. BTX 500 diabetes arthritis mag-aayo. BTX 500 ang high blood mo sigurado mag-aayo. BTX 500 ang aton nga suplemento. DTX 500. Epektibo nga suplemento sa pagtapna sa mga balatian kasubong sang diabetes, arthritis, hypertension, kidney failure o kung sakit sa bato, cancer, cyst o kung tumor, kag madamo pa nga iban. DTX 500. Mabakal sa Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center ni Dr. Ramil Uy sa kilid sang Robinson's Haro. BTX 500 ang health mo protektado. DTX Coffee Mix kape nga detoxify sang lawas. DTX Coffee Mix, DTX Coffee Mix, DTX Coffee Mix ang healthy coffee para sa tanan. DTX Coffee Mix, DTX Coffee Mix, DTX Coffee Mix kape nga detoxify sang lawas. DTX Coffee Mix, DTX Coffee Mix, DTX Coffee Mix ang healthy coffee para sa tanan. DTX Coffee Mix nag-detoxify, nabuling mapaniwang kay Dodong at kay Inday. DTX Coffee Mix lawas na tiluan, diabetes likawan. O magkape na ta, DTX Coffee na. DTX Coffee Mix. Nakatabi ka na, nakadetox ka ba? Kasakit na gid sang ulo ko, pre. Kadamo na naman hilamon sa dalamnan ko. Nga, prehaw, wala ka pa nagtisting gamit sang bag-o nga herbicide nga Postmaster? Ha? Ano na sang Postmaster nga na, pre? Pare, ang Postmaster sa subong ang pinakanami nga herbicide para sa hilamon sa talamnan. Postmaster Herbicide. Kaya sinikontrolon ang pagtubo sang hilamon pareho sang limba-limba nga puti, ikog kuring, paray-paray, bungot-bungot, sili-silihan, tangkong, kag madamo mga iban. Ang Postmaster may pinaghalo nga metamifok kag pinoksulam na kaya magpatay sang piste nga hilamon nga may edad 12 tubtob 40 diyas. Manami gid man ang Postmaster, pre, kay yakapatay ang mga hilamon. Pare, nakaspray na ko sang Postmaster Herbicide. Gani, gwapo gid ang resulta. Sige, pre. Mabakal na ako sang Postmaster Herbicide. Postmaster Herbicide. One shot kill ang mga hilamon. Ginadulong sa inyo sang Crop King Chemicals Incorporated. Pag may tisi para aron mo aptika. Pag may tisi mo, tungod ang may tisi puno sa vitamina. Pag may tisi mo, barato na o ipig-ibo pa. Tungod ang may tisi, alkaline vitamin C, mulawas aptik pirmi, dili nakakapuyon. Tungod sa may tisi, Mighty C, ang alkaline nga vitamin C. Masakit ang tiyan, masami na budlayan sa pag-ariya. Mags 4 Biotics ka. May fortified probiotics nga nagabulig sa pagbalik sang maayong nga digestion. Sa Spore Biotics, kadalhay ang pag-ariya. Spore Biotics, ang fortified probiotics. May 80 billion CFU sang good bacteria. Spore Biotics, gabulig sa pagtapna sang kagaw ng H. pylori nga nagatuga sang ulcer. Magklinika Spore Biotics ka. Ginapakilala ang bago nga produkto sa merkado para sa aton kabataan. Memory Advance Syrup.
Ini ay isa kang Eurobiotic syrup nga nagabulig sa paglimpyo sa mga nagahalit sa panghunahuna sang aton kabataan. Nagabulig kayo sang neurological disorder. Nagabulig improve sang ila panghunahuna. Naga-increase sang serotonin. Kag para mapabili ng healthy brain alertness and presence of mind sa school sang ating kabataan, i-memory advance na yan. Memory Advance Syrup. Bumaka sa mga butika. Sa mga suki namon sa Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center ni Dr. Ramil Uy, good news! Bangon sarang na kamo nga makapakonsulta sang libre. Libre? Libre! Yari ang mga masunod ng mga schedules and consultation sa Pasay City Branch. Magkadto kada Lunes kag Huwebes sa Salvacion Street, near corner A Pani Street, Barangay Poblacion, Ilawod, Pasay City. Sa Haro Branch naman, magkadto sa adlaw sang Martes, Miyerkules, Biyernes kag Domingo na hamtang sa Ilope Street sa kilid sang Robinson Saro. Ikayong lawas salungan halin sa Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center ni Dr. Ramil Uy. Dali na mga langaw! Ari na ang paborito natin niya ila! Oh, hindi! Nga, perme lang ako ginalangawan. Klinika Deo Fresh. Say goodbye sa body odor, say hi sa freshness. May virgin coconut oil, gagatap na sa mikrobyo nga kapagbaho sang ilo. Klinika Deo Fresh, a natural deodorant nga nagalast up to 48 hours. Sa Klinika Deo Fresh, fresh na fresh sa bango, fresh na fresh sa feeling. Klinika Deo Fresh. Bili na sa Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Wow! May puso! Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo, kampiyon sa serbisyo publiko. Pantera noon, K5 News FM na ngayon. Ito ang kampiyon nga istasyon, K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Objective, analytical, informative, and no-hold-bar discussion of hottest issues. Foro de los Pueblos. Masgid pabasko, masgid pasadya, ang magalanog sa inyo tagsa kaaga. Ted Aujero Francia, kag Rey Espeja Umalay para sa Foro de los Pueblos. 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 Sa bawat katanungan, may kasagutan. Foro de los Pueblos. On the spot. Komentaryo nga patas, kag serbisyo nga wagas. Rey Umalay para sa Foro de los Pueblos. Rey Umalay para sa Foro de los Pueblos. Foro de los Pueblos. Ang kampiyon nga tandem sa aga. Rey Espeja Umalay at Ted Aujero Francia. Foro de los Pueblos. Hi! Hello! Good morning! Mayong aga Pilipinas! Mayong aga syudad kag probinsya sa Iloilo. Good morning, Western Visayas. Welcome na sa ato sa Dibarwa nga pagpangalagad sa Huwebes nga edisyon sang Foro de los Pueblos, the People's Forum. Today is August 15. It's payday! Adlaw kita mga ka-K5 sang Huwebes, petsa 14 sa bulan sa Agosto tay 2024. Adlaw man sang sweldo sa karon sa aton sini nga mga ka-K5. Ganaga sweldo sang petsa 15. Kamusta kamo tanan? Kamusta lang aton sini mga pinalangga nga mga tagpalamati, mga suki naton sa kahanginan? Nga nagupod na sa ato sa Dibarwa nga pagpangalaga diri lang sa numero 1 nga News FM sa Iloilo. Ang K5 News FM Philippines, ang kampyon nga istasyon. Ang kampyon nga istasyon, K5 News FM. Sa aton sini mga pinalangga nga mga tagpalamati, mga suki naton sa kahanginan, ginaabi-abi ta na sa aton sa Dibarwa nga pagpangalagad subong aga.
ang aton sini nga mga vendors nga nagkalahalin sa nagkalain nga mga merkado publiko diri sa may syudad kag probinsya sang Iloilo. Amo man sa aton sini nga mga suki nga mga mamang tsuper nga aga para pasada nagalibot sa may syudad kag probinsya agod nga mag pangita sang ila sini nga kinawara ang aton nga mga taxi patrollers, jeepney drivers, toda drivers, ang aton sini nga mga modernized jeepneys nga nagaupod sa aton sini barwa nga pagpangalagad. Isa ka mananaya nga aga sa inyo nga tanan mga kabyanan amo man ang aton sini nga mga suki nga mga KSS o kon KISS KISS K5 Iloilo Solid Supporters. Kamusta kamo tananda sa may mga pinalangga naton nga mga tagpalamati sa nabitasan na pisar nga may nagalibot kay nagatiyog dira sa inyo barangay ang aton nga KISS, especially ang Bayoneta family ang nagapanindugan nga taga K5 kami Hindi nyo kami maliso, taga K5 kami. Amon na iya. May nagalibot kuno kag nagapanglisyo kag nagapatiyog-tiyog kuno Ti man kay sinabat da ni Madam lipat ko sang nga first name gani ni Mama. Ngutod di Mamisel Bayoneta bala ka kay 5 Fred Pasgalaw. Ba't ko nga, di na kami na yung mag-intra. Taga K5 kami K5 News FM. Sa mga listeners naton sa Miagaw, Kalinog, sa may Pasig City, sa Leganes, sa aton sining mga sister stations. Isa ka ayan nga aga sa inyong tanan. Amo man sa Ingori La Paz, may Gimbal, sa Tigbawan, kay Ma'am Hazel Tuos, kay Ma'am Helen Morales Ibido, dira sa may Villa, kag Arevalo, nagapamatigid sa aton sining pagkapangalagad subong aga diri sa Foro de los Pueblos program sa 88.7 K5 News FM Iloilo. Live na live ang kita nga mabatian kag makitaan mga kabyanan pinagi sa aton sining official Facebook page. Magkadto lang sa official Facebook page ang K5 News FM Iloilo. I-search ang K5 News FM Iloilo 88.7 FM mga ka-K5. And hindi magkalipat nga i-share, i-like, i-follow ang aton sining official Facebook page para mas madamo pagid mga kultura naton around the world. Ang makapamati labi na aton sining mga overseas Filipino workers OFW abroad. Mga online netizen. Nagupod na sa aton sining pagpangalagad. Good morning sa inyong tanan. Ang iba ni sila wala patulog kay aga kagahon ang oras sila subong dito sa luwas sang pungsod pero nagupod gid sa aton sining barwa nga pagpangalagad. Good morning kay Ma'am Bing Space J, Jory Lapating Branya, Mama Yet Sapyo nga nagapamatigid sa aton sining pagpangalagad. Dira sa may Hireos La Paz, nagalagumba ang K5 News FM Iloilo. Kay Arporas Cardinal nga nagapamatigid suwong aga belated happy birthday kay Tita Roslyn Silahes. Oy, birthday gali ni Tita Roslyn Silahes Sir R. Way kukbalo ba no? Belated happy birthday kay Tita Roslyn Silahes sa Poras Cardinal family sa Malitbog, Sentro Calino. Nagapamatigid subong aga sa K5 News FM Iloilo. Kay Sir Ronito Sumbong sa Baldoza La Paz, Maritalia Michelina, good morning. Kag kay Ma'am Micah May Benedicto. Sa tanan-tanan naton sining mga listeners online, kay Ma'am Ninisan Presa, kay Macjo Bereberes Bloteo, ang aton sining fans club member, kay Annalyn Bahade, nagapumatigid sa K5 News FM Philippines. Ang oras, alas 7:16 sa aga. Foro de los Pueblos. Sa mga way pa makabugtaw, way pa makabangon na may pangbarikutot. Webes na Webes, mga ka-K5 may klase kag may opisina. Dili sa may syudad kag probinsya sang Iloilo. Kay gani bugtaw na aga pa. Mag-init sang tubig kag magtimpla sang kape nga DTX Coffee Mix. May kape ka na ka-detox ka pa. Magparigos aga pa gamit ang Klinika DTX Beauty Soap. Kag magpangnusno sa imo nagabalingaso nga ilok sang Klinika Deo Fresh. Para fresh na fresh all day. Hoy! Pagpararangon ro kamo dyan! Kag magpararigos! Adlawon tanaron dyan!
Gapanimaho ron tinyo. Abi bugtaw na. Bangon na mga kakaypay. Adlaw na. Benji Astoria, Sigabong ang radyo sa Liganes. Sir Benji. Ray Umanay. Mga TV, Sir Benji, ang 101.5, no? O kung 101.1 ka K5 Benji Astorias, be. Kung nagasigabong man kita da sa Liganes, sa 101.1, mamayat sa Pio, good morning. Gida Raquel Gubatanga, mayong agagid, Ma'am Raquel Gubatanga, Gubatanga family, dira sa Ingori La Paz, good morning lang da. Kay Sir Fernando Pateño Jr. and Ricardo Gubatanga Jr. nga nagabamatigid sa inyong ka K5 Raquel Gubatanga sang Ingori La Paz. Salamat kid sa aton sining mga listeners. Ropa Latosa, good morning. Alas 7:18 sa aga. Sa pangalan sang serbisyo publiko, kaming inyo kinanalagad ninyo sa kahanginan. Natandem ninyo sa tag sa kaga mga ka K5. Ako si ka K5 Ray Espeja Umalay. Foro de los Pueblos. Foro de los Pueblos. Komentaryo nga patas kag serbisyo nga wagas. Foro de los Pueblos. Good morning, Sir Ray. Sorry, I'm late. Komentaryo nga Because, Hindi na naman yung nagkadto yan. hindi, kay bala mo may ginistorya kita kay 5 Ray. Kaso naman sang dengue. Ang yang nga bata admitted sa Iloilo Mission Hospital. Pulo ng patay mo? Oo, duro na gido. So, it's a disturbing development man. But still, high hopes kita gyapon nga the Lord will intervene sa sitwasyon niya ini. Dari nga panghangkat na ini, hindi lang dari sa Iloilo kundi bilog din nga Pilipinas. Sa gyapon sa mga aga, kaupo ninyo Pilipinas. Mayong aga, Ted Aujero, Francia. As of latest count kay 5 Ray, 4,595 ng kaso sang dengue sa probinsya palang ini sang Iloilo. So, why kita nagalalawag sini para nga makulbaan kita, but dapat ka maging aware ang tanan, ginikanan, ang lola, ang lolo, kag ang mga LGU. Kay as of latest count, duha na ka mga local government units ang nag-declare under the state of calamity. Ang Pasig City nakauna declare, kag recently ang Banwasang Tigbawan sa 1st District, kay may 7 ka barangay sa Tigbawan ang affected. Barangay Buyuan, Bagingin, Bitas, Bagombayan, kag ang Napnapan Norte, kag Poblasyon 2 kag 3 sa Tigbawan, Iloilo. Sa probinsya sang Iloilo, napulo ang patay bangod sang dengue as of latest count sang Iloilo Police Provincial sang Iloilo Provincial Health Office. Ang napatay sa Badyangan, 20 years old kag 15 years old nga lalaki. Pamatiin ninyo ang ang age bala, ang edad. Kalabanan gibla ka sa Ray nga sa ginaigo sang age bracket nga ginaigo sang dengue. Although nga way manipili sang edad, may tag-isa ka napatay sa Lambunaw, 4 ka tuig nga lalaki, sa Dingle 20 anyos nga lalaki. Sa Igbaras, 8 ka tuig nga babayi, sa Barotac Nuevo 41 years old nga babayi. Amo nang napatay dira sa Barotac Nuevo, 41 years old nga babayi. Sa Banate, 3 ka tuig nga bata nga babayi, kag sa Pasig City ining lalaki nga 12 years old. So 10 years old sa Pasig. So as of now, 4,595 cases. Kag recently amo nang natrasal kita sa Lodere. Kay may friend kitang yang anak, nagdigit niya daw hambal niya, ari lang kami sa balay. Pero recently, ang yang message nga dito na sila sa Mission Hospital, and she's asking for prayers kay 5 Ray sa sitwasyon nga ni kay ang igo sinisang dengue, magambag ka hemorrhagic utok kag ang internal organs mo. Ang isa sa nakaluwas sa dengue kay 5 Ray nga ginbisita ta si Jewel Bilinario, 12 years old, taga Calaboa, Leganes. Gin-give up na sa sang doktor sa Mission Hospital, ara sa Pedia Intensive Care Unit, nagligad to, ang PICO, ginatawag na PICU. Give up na sa doctors, kinabala ng Iloy nga si Ma'am Julie, nga ma'am, sorry, way na kami mahimo, nahimo na naman ng tanan, pero ganubo kanya nga platelet counts. Ang matambal na, ito lang from 256 na naog sa 19. Ang sitwasyon subong, ang igo ya, utok, kag tinai, liver kay 5 Ray. Nagabanog na dayon. Amo nang iban, pag-abot dito,
madali mapatay kay dugay na galing nabatsag. So kadto dayon sa doktor, kadto gidayon sa hospital, hindi magkangilin nga kung kinahanglan nga magpangutang ka muna. But above all, dapat may defensa man kita. Amo nang dapat ang food supplement tumaron tagid. Kahapon may nistorya kita nga kilala nga negosante diri sa syudad, big time nga negosante. Abal niya, ted magluwas nga importante ga kaon ka laswa, ga kaon ka prutas, kag pahuway gid tulog bla. Hindi lang nga sa gabi kundi during siesta times odto makapiyong-piyong ka or anytime lang nga ginakapoy ka na. Yan miyad gid man gali ang D3 Bio, no? Correct. Kag ang DTX 500. Bako sir, correct na. Correct na. So gina-push naton ini nga kadto na kamo sa clinic outlets, product centers, Pasig, Miag-Aw, Kalinog kag Haro Iloilo City branch subong adlaw sa pag-avail sini. Gusto nyo nga maatagan ka mo, antes ka mo magtumar, pamangkot ka mo sa in-house doktor. Kaya hindi lang nga sa imo matumar ka lang, daw blind follower ka lang bla. Kundi at least kung anong pamangkot mo, ang mga reservation mo, ang mga gusto mo ba i-inquire parte sa D3 Bio, parte sa DTX 500, matagan ka. Inablang antes ka pagtumar mo na kay 5 ray, kung ka na blang bugos pinsan mo nga timyad gimani, pangdipinsan ni sa aton immune system, kapin pa subong nga may outbreak. This is a serious outbreak subong sang dengue hemorrhagic fever. Take note for the word nga hemorrhagic, deadly ini kay ginaigo niyang utok. So kung usually mag-igo na sa mga internal organs ang lawas ang tawo, ang kalabanan sini nga ang tao nagakapatay. But with that, we still and we just declare life gapon sa mga mga pasyente subong ginadengue, and we believe kay Fibre nga may divine intervention ang aton Dios sa sining sitwasyon kay kung desperate ang tao nga manawag sa iya, hindi man siya magbiya sa aton. Correct. So amo na no, we keep on reminding you mga ka-K5 sa kung ano dapat ninyo brahon, no, kag ano dapat ninyo nga gamiton o kung tumaron bilang protection man sa inyo sining ikayong lawas. Because di naton ma-afford nga makitaan kamo nga nagapila sa ospital, nagaulat kamo nga tipanon kamo da. Swerte lang kung matatap kamo da yun, paano kung nagaginutok na sa aton sining mga koturan, no? Sa aton sining mga ka-K5 kay sa report kani isang Department of Health, no? Sa aton sining mga koturan kag sang pila pagid naton sining mga nakuha nga information, no? Nga ang iban gani kuno yang mga doktor, especially sa Maynila, sa aton sining mga kabyanan, no, sa aton sining mga ka-K5, kisa deny nila o kung nila ginasapak ang mga pigado nga mga pasyente, no, o kung mga indigent patients bangod nga why nag-abot ang ilang sining compensation sa ospital. Diyan mo na kung kaisa nga ba, kung mag-abuton ka sang dimalas mo, magbalatian ka sa aton sining mga ka-K5, tapos gaginotok po sa ospital, tapos doon ay pagana magatipan si mong mga health personnel naton sa aton sining mga kuturan. So mas maayo na lang nga maghalong kita kag proteksyonan taton sining lawas. Nga hindi na kita to mag-experience kag makantos to sa kung ano man nga kabudlay, no, sa akong pananglitan nga ma-admit ikaw sa ospital mga kabyanan. So libat-liwat na mo ginambal sa inyo nga maghalong, magpanglimpyo, kag mag-inom sang klinika D3 Bio. Kung gusto mo magayo, mag D3 Bio mga ka-K5. Foro de los Pueblos. Sa aton sining mga koturan, bago kita magkadto sa mga pangulong dinalan nga nadulong sa aton sa kalwan sa klinika DTX 500 di superior antioxidants. Mera ini sang palaya extract kag di sugar cane extract o kon DSE nga halin naman sa panit sang tubo nga sarang makabulig sa pagparubo sang blood sugar level kag hypertension o kon pagtaas sang dugo. Ang aton mga headlines kinadulong sa aton sang D3 Bio with Physio. Ako si Jay, taas akong sugar. Pilas ko, dugay mag-ayo. Pero sa nagtumag ko sa D3 Bio, ang pilas ko, dasig na lang mag-ayo. D3 Bio. Ang D3 yung may Physio. Ang Physio yung may D3. D3 Bio. Mabakal sa mga butika. D3 Bio. DTX 500. Di na problema mo bala ang mataas ka blood sugar level? Ang DTX 500 na ay ampalaya extract nga bugana sa guarantee nga magkabulig sa pagpanubo sa blood sugar level. Likawan ang komplikasyon dala sa diabetes. Mag DTX 500 na. DTX Coffee Mix. Eric, lidis mas mataas ang ako niya sugar
sugar na batian ko Anti-Tex Coffee Mix nga bulong gali ini nga kape hintilawan ko man nagpagsik ang akon nga lawas kag nagnumbo ang akon sugar kay mayara ini gali nga sang ang palaya extra. DTX Coffee Mix. Mabaka mga butika. Ang kampiyon nga istasyon K5 News FM. Sa mga nagapanguna nga mga pangulong dinalaan diri sa K5 News FM Iloilo Foro de los Pueblos Program mga residente sa San Antonio Molo ginabalabagan ang ilang alagyan sang isa kuno ka negosyante. Aha. Sino ning negosyante no nga dala ning ginabalabagan ni no sa aton sini nga mga ka K5 private property na kun alagyan sang mga pumuluyo na. Ibaloon ta na karon kay K5 Ralph Dili Mosqueda. Kaso nga gin-file sang Lapas Police Station kay Nilo Guardaya nagsaka na sa korte. Mga mangunguma nga dapat mag-adapt sang teknolohiya sa pagpanguma suno sa Department of Agriculture Region 6 kag psychological intervention patigayon sang SDO Iloilo matapos nga maaksidente ang isa ka dipang pasero nga jeep sa may barangay Kagay, Leon, Iloilo mga ka-K5. Standby kamo sa aton sini nga mga kuturan kay play naton ang ining special report nga gindihon mga ka-K5 ni ka-K5 Enrico Sorita Jr. kag ni ka-K5 Anjo Salmorin sa sini nga aksidente nga nagluntad dira sa may Leon, Iloilo mga ka-K5. Sa mga taga Leon nga damo gid taga pamati kay pag kadto tay ka-K5 Enrico may mga taga barangay Kagay no kag barangay Danao nga mga pumuluyo nga nagpalapit gid sa ila kag namangkot kung taga diin ano nga stasyon sila pagambal kuno K5 kilala yagid tanan kuno nga mga informan sing K5 kay ang aton nga signal nagalanog sa Leon Iloilo. So, salamat kita sa inyo sini nga pagpamati kan talantaw kamo sa aton sini nga Facebook Live kay dugay-dugay mga kabyanan ipakita namon sa inyo sa aton sini nga mga ka-K5 ang ining aton sini nga special report naging patpat ni ka-K5 Enrico Sorita Jr. kag ni ka-K5 Anjo Salmorin. Iloilo City Health Office ginarekomendar nga ipaiway anay ang pagsuksok sa mga school uniforms agod maproteksyonan ang mga estudyante batok sa dengue. Sakto man nino kay kung uniform ka mga kabatanan lipot ni. Lipot. Oo, so kung wala lang anay suksok sa uniforme, mapasugtan. Pantalon na si Dergor, jogging pants na. Oh, kagi sweater na bla, long sleeve, jacket, no, nga maproteksyonan sila sakto na. Gabay pa nga pamatian na sa nga aton sini nga Department of Education no para maproteksyonan ang aton sini nga mga kabataan. Kasi hindi mo mapaktan bisan ano mo kalong sa balay mo kung sa eskwelahan niya may ara sang kalupad-lupad nga dinggeda. May reklamo ganida K5 Reo sa Dumanga Central Elementary School. Oh, nano? Doro basura sa likod sang classroom. Ang basura nga ina sa likod na niya iya ka simbahan. Ay. In fairness sa simbahan nga ni ang Iglesia Filipina Independiente bla Aglipay. So in fairness man dara kay Sir Forster kag sa principal sang Dumanga Central Elementary School gareklamo ang mga ginikanan. Nagpalabos sila ini sila diri sa K5 sa aton program. Ang Manila Ted pwede mo na abi mapitik-pitik lang da. So mako nami gani picture nila tani i-post tabla. Yes. Oo. May picture dito, may video to pangayon ta kay 5 Ray. Isa pa sa inireklamo nila magluwas sa nagatumpok ng basura. Ti kon may duro basura na mitang ginang lamok da. Correct. Dragi na sila yung mga purong-purong da. Magluwas pa sinadra ang baho sang CR sang simbahan. Nagasungaw sa bintana nga nagasulod sa classroom sang grade 2 pupils sang Dumanga Central Elementary School. So ato ni ginalawag naton ni hindi nga i-humiliate kung sino man dira. Pat palihog ninyo hatagin na ni sang lihok subong. Kay na dala diri sa K5 aton diri subong, ato ni ang pag-marshal bangod sang sining outbreak subong sang dengue, hindi ta gusto nga magmuad ang dengue dira ang lamok nga nagadala sang balatian nga dengue dira sa Dumanga sa Iloilo. Okay, sige sa ato sini nga mga K5. So dapat tagaan na sa nga atensyon sa aton sini nga mga concerned individuals no. Agod nga maproteksyonan ng aton sini nga mga kabataan. And ako pabor gid ko ni nga ay suspended na ang paggagamit sa school uniforms. But anyways, why ni magani hindi man gani ni mandatory mo sa pagkabalo ko ka K5 teda ang uniform niyo. Do mayari ni memo ang DepEd nga hindi ni mandatory. Even before sa amon nga time, eskwela kami bla.
Hindi ni mandatory sa mga mga schools, no? Elementary schools ang pagsuksok sa uniform Sa public schools. sa public schools kay tawag ni gani do gina-consider man ang kapigaduhon bala sang mga ginikanan nga hindi kasarang magbakal sang uniforme mga kakipay. Kama as you are, although nga daw kan na malang bulig man nga sige ka naman kay 5 ko naga-uniforme. Kay ti mayo lang konduro imo bayo. Correct. Kag ang mga bayo mo lang nga pangwa, nga panglakat mo pero ti kon iba sa nagisi na largo mo isa lang kabilog pugis na, medyas mo, loy-loy na. Bintaman gid nga ti may set of uniform Nga mo ka. na susuliton mo. Oo, maiban gani kay 5 ko 5 kadlaw na ang suksok uniforme, Lunes hasta Biyernes. Iban nga hay nga hawot-hawot budget nila, iban gid duwa lang ilang pares ang uniforme. Iban gina tatlo, iban sinada ang lain pag sinada ng suksok malamo. Uba, labhan mo, suksok ka naman. Uba, suksok mala. Oo. Ti mayoning ang kwan sa bang ang suggestion nga hindi lang uniforme Kung mag-uniforme man okay man, pero iban sina kung mga babae kay 5 ray pwede man ang kwan ng okay man mag-uniform, pwede man yang suksok sila sang jacket da. Oo. O galing kay problema naman suksok ka jacket da, may lang kung malamig-lamig ang tiyempo kung ginot para malahas ka man. Malahas ka man. Pasuksok ang kabataan nyo sang sang ni mga jogger pants, no? Mga bago bala sa mga babae, kay tigapalda na sila, ipaiway na yung palda-palda. Si ma'am, danay ma'am, yung palda-palda, ma'am. Pantalon na ang amon, mga kabataan, o kung jogger pants. Mga college, diba? Mga bayo, mga bakatin. Gaguro ay mga puso nyo, ha? Ay. Oo. Ti, mambalang lamok. Hindi eskulana? Di, namin ko balang ang mga college na ikiniban ko di nagakuhan ng civilian uniform. Ti, subong... Crop top na tawag. Ano na, crop top? Crop top na tawag. Amo na ang ginasuksok, pero may ni kakipay, buwing-wing, sinyeres. Madutla na sa nga lamok, dugay-dugay ma. Hindi na maganit ng panit ni Wing-Wing. Nakaditribayo mo, no? Oo, maganit na. Gaplag yun ang lamok. Kat sa lamok ba niya? Oo. D3 Bio kag DTX herbal oil mo. Kari pagida sa mga ginikanan bla bakal kamo inyong supply DTX herbal oil kay Fibre. Lavender or lemon scent. Pamanyos nyo na subong bla kundi iba sa citronella ginabutang nila. Subong yang DTX herbal oil bakal kamo da. Bakal kamo tingob der sa Haro Iloilo City branch, sa Kalinog, sa Miagao kag sa Pasay. Kay parang pambato tas lamok correct. Laura Sumagay, good morning. Butangan kadaan sa mga battery powder ang septic tank para eliminate ang baho. Akon kaunay isa lang uniform ko pag uli laban dayon pagkagasoksok man Ma'am Mergs Coronado. Okay lang na ma'am. Say Ma'am Regs Coronado. Okay lang na nga isa lang uniform mo uba soksok laba importante magmala. Pero kung ang imong underwear ko isa lang kabilog babudlay gid guro. Akon kagi ko na kay 5 ring eskwela ko. Isa lang underwear mo? Hindi ang uniforme ko mati planay. Karon may basi may magdonar de ka underwear hindi na. Ang tabo sina, agi ko na sa una kay 5 ray, ang akon nga uniforme daw duha man lang, hindi man nga isa. Duha. Ti karon kay isa daw na lang abla may may tagok. Ginlaban ko kay gamiton ko for the next day. Pag-eskwela ko sa high school. Hindi magmala. Bisan kundi iban sini butamo ko no sa likod sang refrigerator para mag-init or sa exhaust da. Ginawa ko lang ko yung sok-sok eskwela ko kay 5 ray wala ko no uniforme. So muna nga kuan gida maayo gid ining suggestion subong nga mag civilian uniform lang ana o mag civilian attire ang mga estudyante para man nga mapapatuan ta dugo mahaganaga naman ning kuan ang blatian nga ini kay 5 ray. Hopefully no sa to sini nga mga K5 padayon lang dapat ang mga local interventions sa aton nga mga local government units sa mga barangay para at least mabuhin-buhinan ining kaso sang dengue sa aton sini nga mga K5. Alas 7:36 aga sa aton sini barwa nga pagpangalagad. Sa bawat katanungan, may kasagutan. Foro de los Pueblos on the spot. Mama Maricel Baloro Kasiple sa may Balabago, good morning. Nagapamatigid sa aton sini nga pagpangalagad kay Ma'am Feli Gigato sa may Gigato Abesha Funeral Homes. Nagapamatigid sa aton sining nga pagpangalagad. Anyway, sa aton sining mga kabyanan, nagkadto personal ang aton sining nga news team didto sa may Barangay Cagay, Leon, Iloilo. Ko sa di nagluntad ining masubo nga aksidente
no? O kung ginatawag sa mga pumulyo dito nga kalbaryo sa dalan. Kalbaryo sa dalan bagod nga kung sa tion sang tagululan mga kabyanan, no? Tuman kagrabe ang laputyak sang lutak dito, no? Laputyak, mga baka laputyak kani dugin komos bala nga mga lupa nga gibasa mo sa tubig, kita mo nang laputyak na, no? Sa ton sining mga kabyanan. So amo nang rason kung nga tuman kabudlay ang pangadaw-adlaw nga tanan nga pag-travel sang mga pumuluyo dito pagkadto sa proper sa Banwa sang Leon o kon sa tion sang ila sini nga pag-eskwela para naman sa mga estudyante. Duhagid lamang ka mga jeep, no? Nga nagasulod sa 3 ka barangay nga Ginalabayan, Kagay, Danau, Ingay, ang nagabiyahe mga kabyanan. Kaganing isa ka jeep ang naaksidente sa gintalikdan nga adlaw. Kag sa masubo nga bahin, duhagid ang nadulaan sang kabuhi, no? Sa ton sini nga mga kakipay. Ang pamangkot matapos ang ining insidente, ano ang plano sang aton sini nga local government unit? Ano ang statement na sang aton sini nga mayor? And at the same time anong pangako kag promisa sang pilapagid ka mga politiko sa aton sini nga mga kakipay, no? Kay amuni kabudlay ang sitwasyon dito pasulod sa barangay Kagay, Danau, kag Ingay sa aton sini nga mga kuturan. Yari ang pagpatpat sang K5 Special Report upod kay K5 Enrico Zurita Jr. kag K5 Anjo Salmorin. Oo. Ano oras na nagaling sa inyo? Aga mga pinasakay sa siyempre na wala city. Ang apo ko dyan na lang isama ka sa bugtong. Bugtong tanan? Tana lang isama ka dyan mo. Galing ino. Nalikop sang kasubo ang Alyusan District Hospital matapos makonfirmar nga may 2 ka makabataan ang nagkalamatay nga mga pasayro sang jeep nga nadisgrasya sa barangay Kagay sa may Banwa sang Leon. Agosto 13 tuig 2024, isa kanormal nga aga sa mapumuluyo kag mga estudyante sang barangay Danau kag barangay Kagay sa may Banwa sang Leon nga temprano pa nga manghimos kag magulat sa tag sa kaaga nga maglabay ang jeep nga ginaschedule ang biyahe. Ang iningalagyan nga tuman kabudlay kag lutakon sa tion sang tigululan ang makabig nga kalbaryo sa ilang adlaw-adlaw nga pagpakabuhi kag madugay na nila nga ginaantos. Mga ka-K5, kung nyo sila makitaan, amo ni kabudlay kada adlaw ang ginataris sa mga pumuluyo diri sa may barangay Kagay kag barangay Danau kag subuman sa mga estudyante kung may klase. Amo man nga dalan ang adlaw-adlaw nga ginaagyan sang sining na aksidente nga salakyan. Ang amon sini nga ginasakyan, amon nga serbi nga ambulansya diri, no? Kung may mga emerhensya nga matabo sa sining mga kabarangayan, sa barangay Danau kag barangay Kagay. Sumali amon ning ila nga gina service, no, pakadto sa Banwa, kung ano naman ang ila sini nga mga kinahangganon. Pero ang ining adlaw wala gid ginapangayo sang tanan nga matabo. Alas 6:10 sang aga, ano nga lahog sang kapalaran sa adlaw-adlaw nila nga biyahe may disgrasya gali nga nagahulat sa ila. Diri sa sining nga talakladon nga dalan sakop sang barangay Kagay sa may Banwa sang Leon, nagapataklad gid ang ining pasahero sining nga salakyan, pero way na makaabot kag asta lagi sa tunga-tunga, hinalang way makontrolar sang driver ang salakyan. Hinali ining nag-isol, tob-tob ining natumba kag nagligid kag dira sa sining nga porsyon diri ini nagpundo ang salakyan. Suno sa driver sang jeep nga si Yubin Cabana, samtang ginamanihar ang jeep nga makataklad, disgrasya nga natandog sang pasayro sa front seat ang kambyada, rason nag-neutral ini kag wala nakasaka, tub-tub nga nagdulhog pa isol kag nagbulid-bulid sang 2 ka beses. Ano ganito, sir? Part ko nag-igin ang jeep lang. Pag-igin ko jeep na may pasayro ko sa transit na labot ng pan.
andal kambyada ko. Oo. Di naka neutral. Sige lapak na prayang prino pero nadandag nagapataw sa minto mabot nagbutyog. Pressure ko nga kambya pero hindi masulugin sa par ko na lang ay bunggo. Sa imbestigasyon naman sang Leon Municipal Police Station, wala makontrol sang driver ang jeep kag wala na masarangan sang iya preno. Nagapasaka ni sa may medyo hilly nga part. So napatyan ni sa kuno sang makina so wala niya na makontrol. Nag-us-us ang iya nga jeep la. Natumba and then naulog sa may banglit kag nagligid kang duwa ka beses. Dire sir ang ato nga na-record is may duwa kita ka casualty nga puro minor and then may 16 ka may injuries no. Pero ang passenger sa aton nga jeepney is mga more or less 30 kag ang the rest naman except sa 18 ang wala naman injuries. Ang kalsada ni sir daw do medyo malutak sir no, rough road man na matawag naton pero hindi ni siya sementado ang dalan mo. Actually ang makasulod dito is mga 4x4 lang sa salakyan no. Kung regular naton nga patrol, hindi kita dito makasulod sa area. Ini ang sitwasyon sa sulod sa nadisgrasya sa ning salakyan. Makita naton diri nga nagbalaliskad na ang ila sa ning mga pulungkuan kag may makita diri nga pila ka mga gamit sang pasahero. Ang ginalantaw nila nga rason kun nga ang mahimo no nga napatay ang ining duha ka mga kabataan, ang ulo sini ang mahimo na kalampos sa mga salsalon diri sa sulod sang salakyan. Base sa datos sang Leon Municipal Police Station, 16 ka mga pasahero ang ginpangdala sa hospital. Samtang ang duwa ka mga nagkalamatay, ginkilala nga kanday Princess Marie Cabana, 5 ka tuig ang edad, kag Arvin Calawigan, 13 anyos, lunsay taga Cagay, Leon. Ang mga biktima, ang lunsay maghimata pa. Si Lola Pacincia Cabana, lula ni Princess Marie Cabana, kag bata niya si Arvin Calawigan. Wala gid maglaom nga ang adlaw sadto amo nagali ang katapusan niya paglisensya sang iya bata kag sang iya apo. Ang apo ko dyan na lang isa mga sa bugtong. Bugtong ka na? Tana lang isa ka dyan mo. Galing ilong. Naka mo? Hindi dyan yung apo ko nisa ka. Kaya tamang naibagay naman. Nanay mapanaw ako. Mapanaw ikaw ko na yan. Tiyan na agad sa kumamaaw. Laskin ko. Kinukaw ko. Ibang ko kumamaaw. Hindi ako kumaaw. Kitutuhan ko. Kitutuhan mo sa lang para kung kanan. Iway kang pamaaw. Gusto. Ikaw mo pa mura nga. Hindi mo siglan ka ulo mo. Kaya hindi ka gitman. Hindi sa kan. Makaon. Samtang gintundaan na lang si Manong Sixto Calawigan nga naaksidente ang ginasakyan sang iya bata apang pag-abot sa lugar. Wala na sa pakalibutan ang 13 anyos nga si Arvin. Gato ganit ano karon apian na alat na itam laom ko panaw. Pero kung kaisa ginapanaw man kay kaya man panawon pa Bukari High School. Sa panaw man kung may mo pa laban sa kaigin. Motor ito. Nagsinggit handa nga tung budget. Taga manaan ko lagang ko pa. Kay manan mo nga dyan talaga sakay. Sakay. Di pag-abot ko to dati kaya sa karsada. Bot ko ting nagaw ko tagas. Kay na wa ay raman kay na YT panglibutanan kay na lipang pa na kay na. Uy. Dito pa tumam. Ting nagaw ko lang nga patay ko kargas motor ga ablay. Ano gipilas ni Dr. Arvin? Kung ka doktor ko do ay magpilas do kalampos man kano. Ana lampas ana ulo. Samtang ginasabak naman ni Maricar Cabana ang iya 5 ka tuig nga bata pero kadasig lagid sang hitabo. Tungod sa isa lang gid kapamisok, wala ginalauman nga madula ang pinalangga nga bata. Ano tanagid man mismo nga nagadala? Pagwa na kita. Ginanuan ko Ano man sandala nga duwag yung daraga sa ospital na Diri sa Rural Health Unit sa Banwa sang Leon, naabtan sang K5 News FM Iloilo News Team ang pila ka mga pasahero nga sakay sang jeep. Iban sa ila, mga minor lang gid nga kapilasan ang ila naagom. Isa sa mga kasakay diri amo ang mag-iloy nga Sanday Marijen Kari, 42 anyos. Kag ang iya bata nga si Kimberly Jean, 18 anyos. Para kay Marijen, ikaduwa na ini nga kabuhi tungod nga bukol sa butkon kag papalnakit sang lawas ang iya ginabatsyag. Ginpasalmata naman sini sang dako
ang Ginoo nga nabuhi ini kag ang iya bata. That time nga matabot, ano naisip mo na eh? Wala, gapirong lang ako sa Oo. pangamuyo nga buhi pa. Di that time ang bata mo, panugdaw mo man? Oo, di. Pangita mo di yun? Tana pag ari nagsagap na cancer kay una tana kati sa buli lang tana mo. Sige, kurihit akan kagwa sa jeep mo. Nagakabit sadto sa jeep si Kimberly sa madisgrasya. Nagtabog ini kag maswerte wala gid ini mapilasan kag una gid ginpangita ang iya iloy. Tsaka po si Mama. Pero nakita mo anong sitwasyon? Galagpit sa jeep na nga daw galusot lang lawas na nga half. Ni mama mo? Sa diin dampi nga parte ka jeep? Daw ulo galiguro lusot ko na kanto eh. Sa diin siya naglusot? Sa daw ano bala ka jeep? Sa ulo? Sa dumitana ka jeep. Sa prungkuan bala. Sa may prungkuan? Sa may... Kung basiyan ang pahayag sa mapumuluyo, wala nilag na basol ang driver. Tungod nga hindi man liwan ang mabiktima, tungod man kay nablusan man lang ini sang driver. Magluwa sa pahayag sang driver, ginatudlo nga rason amo ang hindi maayo nga sitwasyon sang dalan nga amo ang gintunaan sang disgrasya. Importante nga may siminto lang. Makakuan lang nga daw namin na pamanaw ko mga sakyan ba? Nga safe, no? Diyan why na siminto kung may grabiling na rin, di man lang ako kayo mabaw road. Nagpasalig naman si Leon Mayor Maria Lina Hulipas nga buligan ang mga nagkalapilasan kag ang mahimata sang duwa ka mga nagkalamatay. Ang pila ka porsyon sang dalan ang amat-amat naman nga ginakayo pero plano sini mangayo sa national government agud nga matapos ang proyekto. And eventually in general area maano ra dyan, completed ra dyan. Pero limitado man ang pundo, hindi kasaramtan na kung lokal lang. That's why nga nag-source out kita alin sa national government. Okay, sorry, anay kami ni Mayor Malin. Okay. Amo gito obrahon niya, no? Nag-meeting na to siya gani nga ang remedial measures nag-advise man gani na buligan na pati si Gov, no, sa province padalaan mga green trucks or mga equipment, no, para mapulihan o buligan na kung delikado hindi na lang anay pagpaagyan, no, kay tungod sa natabo bala. Sa mga kasubong sini nga aksidente, ginapabutsyag sa aton sang realidad kung ano kabudlay ang pagpangabuhi sang aton mga kauturan nga nahamtang sa nabukid nga lugar. Ginalauman na lang sa mapumuluyo sa mga nagalabay sini nga dalan nga kuntani matalupangdan man lang ang ila panawagan. Ginahulat na lang karon sang Leon Municipal Police Station ang desisyon sa pamilya sa mga biktima agud mapasaka ng kaso nga reckless imprudence resulting to double homicide and multiple physical injuries batok sa driver. Para sa special report, direkta diri sa may Banwa sang Leon, Iloilo, upod kay Kaki-5 Anjo Salmorin. Ini naman si Kaki-5 Enrico Surita Jr. para sa kampyon nga balita serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo, K5 News FM. Ano oras na nagaling sa inyo? Aga mga sa kay Sisi Prem na wala city. Ang apo ko niya na lang isa mga sa bugtong. Bugtong tanan. Tana lang isa ko yung Foro de los Pueblos. Nabatian mga ka-K5 ang special report sa K5 News FM Iloilo. Upod kay K5 Enrico Surita Jr. kag K5 Anjo Salmorin. So muning natabo kag
gintunaan sa kamatayon sa duha tanan ka mga minor de edad mga ka-K5 magtiyo ni siyang napatay mo no sa aton sini nga mga kauturan kung nagpangako man ang local government units ng Leon nga mabulig sila financially sa sining mga biktima and at the same time tinguan nga mapamat-amat pakayo ang lutakon nga dalan. Muna blang kisangin ang balaton blang nga kung hindi pa bla magluntad ang aksidente way pa sang may mapatay do way pa naton mabalaan kung mabalaan sa mga pumuluyo dira sa may Kagay, Ingay kag Danau kung may plano gid man naton sini nga gobyerno sa pagpakayo sang dalan da kay 5 Tang nila nakadaka lang. Magyan lang gid bala kay 5 Ray. Kay kung naging mantuyo tamang giklutak. Kung ikaw manabis may maganahan magkadto da. Bisan tingadlaw pero pag mag-ulan niya ang bangod sa klase sang duta malutak gidya kag kalubong sakyan humok ang lupa no may ara dabi nga lupa nga do no ganing lupa nga deblang bas matig-ase blaw may ano na mo may ngalan nalipat ako sang nang pula sibla kolorya bla kante daw sa aton sini nga mga kabyanan nga do kabudlay bisan na bisan na gaulan matawag ni mabaskog matiga sa aton sining mga kakipay pero ng lupa da nga ginagyan sa aton sining mga salakyan dira igang no igang nga lupa tama salamat gid Ma'am Laura so magaysay iniya luta kini galapotsak kini siyo mamumukumok sa aton sining mga kakipay so ang makambag ito ni sa aton blang nga pulis nga ti kung dalaw mo guro mga salakyan mo mga auto da guro malubong gid guro da ni guro ka alinda no Bisa mag 4-wheel drive ka pa, no? Mga 4x4 ko na pero galing kay aton may tagin na risgo da. Ang aton nga pick-up, pasibla kag maggatulod si Ralph Mosqueda kag Jason Claro na langaw. Gawan, di man taman ka, doon kitid pang dalan. Sige, sa aton sa mga kabyanan. So, no? Kita ya sa diri sa K5 News FM, gabay pa nga masolusyonan inang mga reklamo kag ginapalabot nga tubag ni sentimento sa aton mga pumulo dira sa may barangay Kagay, Danau kag Ingay no nga mamatamat pa kayong ila sini nga dalan para mangin matawhay man kag mahapos sa mga commuters sa mga pumulo dira nga ila binigid nga pauli sa sina nga mga barangay dira sa may Leon, Iloilo mga ka-K5. Alas 7:55 oras sa to sa Libarwa nga pagpangalagad. Good morning gid kay Ma'am Zacarias Pulahan nga nagapamatigid sa to sa nga pagpangalagad Laura Sumagaysay and sa kay Ma'am Annalyn Magno Flores Rex, Sir Arman Guay, Sir Jesper Jesmar kag kay Sir Blair Montaliano nga nagapamatigid no sa aton sinibarwa nga pagpanalagad mga taxi patrollers naton kay Sir Jomar Renan, Sir Joshua and kay Ma'am Lodi Gulilao dira sa may Top North Mandurriao nagapamatigid Ma'am Maritalia Michelina amo gid nga dalan sang una pagkadto sa Niway as in wala na sang adlaw nga wala ko gahibi in first 3 months ko dito kay masubo ahay. Kang labong nga niway ng lugar ni Mama Ray. Kadto kami nasang nagkaroon lang mo. Mayo lang gani subong kay kuan na lang sementado na. Pero sa unam layo giman to kag amo man ang lutak lang nga ginausoy nila kay 5 Ray. So kung makarelate kini ang mga OFW nga halinbla sa uma. Kag makita nila subong ang sitwasyon bala kon balikan ang natabong ini sa barangay Kagay Leon. Correct. Ma'am Freda Sarmiento, good morning. Glory Blanco, Sido Nagalio, Sir Werem Tosino, dira sa may Miagaw, Iloilo, nagapamatigid sa ito sa libar mga pagpangalaga. Alas 7:56 sa aga sa pagbalik sang K5 News FM Foro de los Pueblos program, damo nga mga information kag balita ang aton sa libar mga pag-istoryahan. Pod sa report sa aton sini patrol with K5 Ralph Mosqueda kag istoryahan ta makaron sa aton sa libar mga pagpangalagad kay dito sa may syudad sa Bacolod ginalanog ang mga taga Bacolod sa balita kapon dito matapos kami masapuan ng isa ka dalagita nga nagaagnas na ara na sa advanced stage of decomposition ang iya sini nga lawas nga nakitaan sa sulod sang katubuhan mga ka-K5. Ang ining dalagita una nga na report na sa K5 News FM Bacolod nga nadula mga kabyanan no matapos ang pinakasimana ginkonfirmar sang iya sini nga Iloy live dito mismo sa area mga kabyanan nga bata ya gitong nakitan bangod sa sapatos nga puti
nga ginasuksok sini mga kakay-5. Ini ang masubo mga kuturan kay balanyo nga ang uli nga tawo nga upod sang sining dalagita antes banwa nga mamising way sang iwan kundi ang iya sini mismo nga stepfather. No? Stepfather ya. Ang nakitaan nga upod sini mga kakay-5 antes madula. Ti subong mga kakay-5 ang stepfather ya kakay-5 Ted. Missing. Sa aton sini nga mga kuturan, amo na kung kaisang mangita kamo bala sang pangasawon, no pamanahon baw i-double check nyo gid, pangilalahon nyo gid sang insakto. Ilabi na gid kung may bata kamo nga babayi mga kakay-5, no? Sa aton sini nga mga kuturan, way makita nato ni ginapagkamalaot ang mga iban naton sini nga mga kuturan nga ti tawag ni no nang asawa bala sang unamana sang bag-o. Ang importante lang gabay pa nga tawag sini kilalahon yung gid sa gusto lang tabla ho naghawan ang naghapay ang katubuhan to kahapon ho sa aton sini nga mga ka-K5 amo ni ang cases bala sang rape no kag sang pagpangabuso sa mga dalagita sa May Negros kadamo ka-K5 Ted kay bangod nga tilapad ditong mga sinda very prone and very fragile sila mga kabyanan ng mga babayi dito no sa mga manyakis kag sa mga adik. Una tang assignment dito sa Negros sa ginhalin kita from Antique first ko nga salpa sa patrol amo man niyo may nasapwan nga dalagita man sa tunga sang katabuhan and under sa state of decomposition ng mga kabyanan ang iya sini nga lawas ti kaluluoy sa ton sini nga mga ka-K5 no pasensya gid sa mga nagatimo karagakaon subong sa ila pamahaw pero based sa makita naton nga video nga kuha sang aton sini nga sister station or mother station naton sa Bacolod sa aton sini nga mga ka-K5 sa ilang nga drone shots ni no makita naton ang tulan bra sa tiil sang bangkay nagakabit pas sa pato siya. So, istoryahan tani karon kag tinguan ta nga makakuha sang additional update sa aton sini nga mga reporter dito sa K5 News FM Bacolod no sa natabo nga pagpatay and possibly paglugos sa sining dalagita nga si Jennifer sa sining dalagita nga si Pearl Joy mga ka-K5. Mabalik ang Foro de los Pueblos program, The People's Forum sang K5 News FM Iloilo. Standby. Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo, kampiyon sa serbisyo publiko. Pantera noon, K5 News FM na ngayon. Ito ang kampiyon nga istasyon, K5 News FM. Championing the lives of the Filipino. On behalf of the Iloilo City Government, I extend my warmest congratulations to K5 News Iloilo as you celebrate your 3rd anniversary. We have always considered you, the members of the 4th Estate, as our partners in public service and development. Your commitment to bringing relevant news and information as well as entertainment to the Ilonggo community has truly been invaluable. May you continue to be a beacon of truth and democracy, illuminating the facts and events that shape our society while upholding professionalism and media excellence. Here's to the next chapter in your journey of broadcasting excellence. Again, congratulations. Padayon kita sa pag-uswag. It's a hammer of justice. It's a bell of freedom. It's a song about love between the brothers and the sisters all over the
Congratulations to K5 News FM Iloilo on your 3rd anniversary. Si Senator Tolentino, I commend your dedication for delivering quality news and entertainment, which has made a significant impact in Iloilo. Special acknowledgement and thanks to the station manager, Mr. Ray Espejo Malay, for his leadership and commitment. Naway lalo kayong maging matagumpay. Tapos si Senator Tolentino, ang inyong majority leader. Maraming salamat. It's a hammer of justice. It's a bell of freedom. Congratulations K5 News FM Iloilo on your 3rd anniversary. Sa sulod sang 3 ka tuig, nangin kabahin na sang kabuhi sa mga Ilonggo ang K5 News FM paagi sa inyo mapuslanon nga mga balita kag impormasyon, kalingawan kag serbisyo publiko. Kabay nga magpadayon ang inyo pagserbisyo sa mga pumuluyo sa madamo pangatinuig. The Iloilo Provincial Government also wishes to express its heartfelt appreciation to your station for your invaluable assistance in broadcasting crucial information and promoting key advocacies within our community. Indeed, K5 News FM has become more than a radio station. You've become a beacon of information, a source of entertainment, and a pillar of public service. To the men and women of K5 News FM, congratulations and keep up the good work. Hoy! Bugtaw ron, magbararango na kamo! Magpararigos na kamo! May maginabat yan nga mo na. Oo. Pero ko mati, mga kakadlaw lang gani ako lang nga asawa. Ako galit si Joseph Intila, K5 at Volunteers Taxi Patrollers. Nag-start sa Barangay Banuyaw, La Paz, Iloilo City. Pero may nga nagpamati adwadlaw sa K5 News FM Iloilo 88.7. Isa doon naluoy na ko sa akong nga speaker sa taxi kay wala unta sa iya nga uwang sa pagpatukar sa programa sa K5 News FM hasta sa pagtulog. Bisan sa damgo gani namon Sa tripon kami ka Soriana kami nga Mex, damgo ko mo ni Mex, so pamatsaga ko duga field reporter man ko mo. Pero wala man imposible. Oo. So nanamian ako kay ginaknalit ko bala nila nga ano kagali ang K5 News FM volunteers kagali. Bako isa ako sa mga volunteers bilang taxi patrollers. Balabaw maayo gida nunoy kay nakasulod ikaw. Pero isa mga kraya ang mga lingwahe lagal hindi ko abi kabalogin magkraya. Pero manami bala sa Balasagon kay bisan diin ka. Once ang balaan nila nga ara ka sa K5 News FM. Naknalit ka gid nila. Sa liwat ako gali si Joseph Intila, taxi patroller sang K5 News FM 88.7 Iloilo. Kampiyon sa balita. Aporo de los Pueblos no nananamian na sila kaya kay Sir Reka kay Sir Teja kay namin na sila nga duwaya upo doon magasagad ka kuan sa komentaryo sa ilang programa. Ako si Nenita del Prado, taga Black 5 si Nikway Lapos, 68 years old, number 1 giguguro nga kuan sang K5 sang una Radyo Bandera. Subong K5 88.7 na. Ano gid ko, sympathizer gid ko guro masyado sang K5 ya kay alin sang 2022 hasta subong ya K5 ko. Pagbugtaw ko pa lang nga sagaya. Bala na mga kikaingod na mo na basta kay matunog ang radyo ko. Tapos sa mga produkto ni Dr. Ramil, naga-maintenance ko sang D3 Bio kag DTX kay nagamanas ang TL ko. Bisan naga-obra ko na ya. Nagayuhom ako na bala. Ang balas ng tao, yan lain, magkaya utok basta ka nagakadlaw lang kuya.
Pamlabisan ng mga kapigado man sang pangaboy, pero at least may makabuin-buyan sang stress ang hamon nga makapamati ka sa K5 ba. Basta ganda na dahil radyo ko, lipay na ko na ya. Namiyan ko sa istasyonan, kuya mo. Bisan sino na dahil, makatando na radyo ko sa sulod. Ako sa liwat si Ninita Del Prado, solid nga taga K5 88.7, kampiyon. On behalf of the Iloilo City Government, I extend my warmest congratulations to K5 News Iloilo as you celebrate your 3rd anniversary. We have always considered you, the members of the 4th Estate, as our partners in public service and development. Your commitment to bringing relevant news and information as well as entertainment to the Ilonggo community has truly been invaluable. May you continue to be a beacon of truth and democracy, illuminating the facts and events that shape our society while upholding professionalism and media excellence. Here's to the next chapter in your journey of broadcasting excellence. Again, congratulations. Padayon kita sa pag-uswag. It's a hammer of justice. It's a bell of freedom. It's a song about love between the brothers and the sisters all over the Congratulations to K5 News FM Iloilo on your 3rd anniversary. Si Senator Tolentino, I commend your dedication for delivering quality news and entertainment, which has made a significant impact in Iloilo. Special acknowledgement and thanks to the station manager, Mr. Ray Espejo Malay, for his leadership and commitment. Naway lalo kayong maging matagumpay. Tapos si Senator Tolentino, ang inyong majority leader. Maraming salamat. It's a hammer of justice. It's a bell of freedom. Congratulations K5 News FM Iloilo on your 3rd anniversary. Sa sulod sang 3 ka tuig, nangin kabahin na sang kabuhi sa mga Ilonggo ang K5 News FM paagi sa inyo mapuslanon nga mga balita kag impormasyon, kalingawan kag serbisyo publiko. Kabay nga magpadayon ang inyo pagserbisyo sa mga pumuluyo sa madamo pangatinuig. The Iloilo Provincial Government also wishes to express its heartfelt appreciation to your station for your invaluable assistance in broadcasting crucial information and promoting key advocacies within our community. Indeed, K5 News FM has become more than a radio station. You've become a beacon of information, a source of entertainment, and a pillar of public service. To the men and women of K5 News FM, congratulations and keep up the good work. Hoy! Bugtaw ron, magbararango na kamo! Magpararigos na kamo! May maginabat yan naman na. Oo. Kaya ko mati, kanina sa kakadlaw lang nga ako nga ako lang nga asawa. Ako galit si Joseph Intila, K5 at Volunteers Taxi Patrollers. Nag-start sa Barangay Banuyaw, La Paz, Iloilo City. Pero may nga nagpamati adwadlaw sa K5 News FM Iloilo 88.7. Isa doon naluoy na ko sa ngakon nga speaker sa taxi kay wala unta sa iya nga uwang sa pagpatukar sa programa sa K5 News FM hasta sa pagtulog. Bisan sa damgo gani namon Sa matripon kami ka Soriana kami nga Mex, damgo ko mo ni Mex so pamatsaga ko duga field reporter man ko mo. Pero wala man imposible. Oo. So nanamian ako kay ginaknalit ko bala nila nga
Ano kagali ang K5 News FM volunteers kagali. Bako isa ako sa mga volunteers bilang taxi patrollers. Balabaw maayo gida nunoy kay nakasulod ikaw. Pero isa mga kray ang mga lingwahe lagal hindi ko abi kabalogid magkaraya. Pero manami sa balansagon kay bisan diin ka. Once ang balaan nila nga ara ka sa K5 News FM. Naknalit ka gid nila. Sa liwat ako gali si Joseph Intila, taxi patroller sang K5 News FM 88.7 Iloilo. Kampiyon sa balita. Aporo de los Pueblos no nananamian na sila kaya kay Sir Rey kay Sir Tedja kay namin na sila nga duwaya upo doon magasagad ka kwan sa komentaryo sa ilang programa. Oras sa K5 News FM Philippine Standard Time mga ka-K5 alas 8:12 sa aga oras. Ginadulong sa ito si Kalawan sa Klinika D3 Bio. May vitamin D3 ka na ha. May extra virgin coconut oil ka pa. Foro de los Pueblos. Foro de los Pueblos. Foro de los Pueblos. Sa aton sa mga ka-K5, welcome back sa pagpangalagad sa Foro de los Pueblos. Sa aton sa mga pinarangga ka mga tagpalamati. Gina-remind naton kamo nga magtumar. Mag-inom sa Klinika D3 Bio nga saranggid makabulig sa inyo sining ikaayong lawas. Ang Klinika D3 Bio nga may vitamin D3 kag extra virgin coconut oil nga may rasang antiviral, antibacterial, antifungal kag anti-parasite parasite properties. Nga saranggid makapatay sa mga viral infections, bacterial infections, mga fungal, fungus sa imo sini nga mga panit, katol-katol mga kabyanan kag ining parasite to konbitok. Sa aton sini nga mga ka-K5 epektibong suplemento halin kay Dr. Ramil itang uy mga ka-K5 amo man sa pagtap na sang mga virus kasubong sang dengue. E gani mga ka-K5 magtumar na kag mag-inom sang Klinika D3 Bio. Ang Klinika D3 Bio ang manami nga parisan sang Mighty C, ang alkaline nga vitamin C mga ka-K5. Ini ang Mighty C nga hindi acidic, non-acidic vitamin C kag safe game nun bisan wala unod ang imo sini nga tiyan. Ang ining mga produkto ni Dr. Ramil Uy nga garantisado ang saranggid nga mabakal sa mga Klinika Product Center naton sa may Miagao branch, sa may Kalinog branch, Pasig City branch kag sa may Iloilo City branch sa may Haro. Sa Kalinog dira sa may Cosmart, sa Pasig sa may Salvacion Street, kag diri sa may Miagao sa may Orbi Street mga K5 kag diri sa may Iloilo City sa may Haro tupad lang sang Robinson Saro, dira lang sa kilid sang St. Robert's International College. Adto kamo dira may free consultations kita sa tagsa naton ka mga product center wala sang bayad kung magpakonsulta sa aton mga clinical doctor. Foro de los Pueblos. Alas 8:15 mga K5 sa aton sinibarwa nga pagpangalagad diri sa K5 News FM Iloilo. May bisita kita sa aton sini nga mga K5 ginasalot na gid ni because nga pangayo siya sa nga bulig and hopefully ma-channel nato ni siya ka K5 Ted no sa opisina ni board member Rolly Distura ining si Nanay ining nagapangayo sa aton sa nga bulig. Nay, dugay-dugay talang interview ng imo sining bata, ibutang nga nay ang cellphone mo sa dalom, no? Ikaw lang nga nay akon subong pamangkoton ha. Oo. Kopod naton diri sa studio mga ka-K5 ang isa ka Iloy nga nagpadulong diri sa K5 News FM Iloilo no agod ga magpangayo sa nga bulig sa sitwasyon sang iya sini bata nga ara subong sa Riyadh. Pamangkoton naton anong natabo no anong gusto nga bulig nga makuha ni nanay. Nay, pangalan mo gani kag taga din ikaw? Si Victoria Parian. Victoria Parian. Pila na edad? 60, manog 65 sir. Manog 65. Ma'am Victoria Parian, 65 taga diin gani? Banggit Kabatuan. Banggit Kabatuan. Ang imo bata nga OFW diri Gapuli sa syudad? Oo. Taga diin siya nga barangay? Sa Baydongonbi. May isawa, may bana na? Oo. May kabataan? 3 kabilog. Ang mga bata iya pila ang magulang kay ang pinakamagulang pila edad?
Mga 20. 20 ang kamanguran? Ang kwan lang, mga 12. 12 ang agot na, no? Oo. Okay. Sige. So, Nay Victoria, kupod mo diri subong si Kagay 5 Ray, araman si Kagay 5 Tedawero Pransya. Ano gid ang ginaagyan subong sang imo bata nga si sino kani? Si Annalie. Si Annalie, no? Sa May Riyadh. Isa-isa bisa mo anong mga nagyan niya to, anong mga anong reklamo ya sa imo? Ang gusto yan ay nga, ang gusto na nga mauli kung tanagiya kay ginamaltrato tanakang amo na. Di kay okay lang daan ang ubra makaya na nangamuyo tanak ko na Lord ko na kung gusto mo ko ipabilig giya ako na intindi mo ko pagpabungtawon ko na. Kung gusto mo mapahalin ako giya mukawon mo ko para makaranawi ako. Kaya mo to nagaranawi tanak ko no malas 3 aga ako no naghimas ka magpanaw. Naglagan sa. Oo, nagranawi na. Di karon nagsakay sa may taxi. Ambang na Lord ko na kapay pa ko na nga ang masakyan ko nga taxi nga driver buot lang na. Kaya makaditso ko to sa police station. Oo. Di karon pagsakay na kong taxi buot man tong taxi. Paabot sa police station may nag-abang ka na nga kuan nga Arabo. Tigi pa mangko na nga kuna what's Filipina. Yeah, kuna. Abi ni Inday nga ang Arabo nga to amuro ma-pick up ka na dalon sa agency. Agency, oo. Oo. Kali hindi. Nagupod siya. Nagupod siya kay siya mo gintulod siya sa mo sa may van. Ti karon pagupod niya ang dalan nga pakadto to ya natuman anak ko na daw pakadto ni sa balay ni Bama morambal na. O pabalik to sa balay. Pero pag abot to ya kuno nga punto may auto kuno nga pula. Nga nagagwa sa may sa may gate. Pag abot ng kuno sa may gate nga to ang pulang auto kuno nga pula nga to sige man sunod kuno kang ban nga to nga ginsakyan na. Pag abot kuno to ya binukid kuno to kuno nga mga patag to ti nga daw pader lang to malibot ay ti mga suga. Tamo to nga gakedeg ka mo karanay kuna basi amor diyan katapusan kung kabuhi na to. Okay. Morambal na. Karon ko na bayela ko lo basta lang ako ko na kay paginahanglan ko sa pamilya ko. After to nga nagbalik to sa kamusta? Ginpiskit ana sir mga ID. Pag nga documents, mga kontrata na, kag passport na, kag kwarta nga sa ka 1.5 kag cellphone na. Pag abot ka rin pag piskit ka na to, katanan-tanan nga to, tikwang di mata na sa may mo, sa may ban. Okay. Pag tikwang sa ban, ginbalik ka na to ya sa may ay tanagin balik to ya sa may PlayStation. Di sige balik. So tanagin lipat tanakang amo na sa nga amigo ng employer. Ging silo sa dayon. Ging silo ta na dayon. Ti karon pagka silo na to ya pagka aga may okasyon. Ti may pagka okasyon nga to nakita ay ang bata ko nga isa ka Pilipina nga DH man nga taga Kapis. Hambal ya ko na mayo ko na kay direk ako na kay buot na hambal man. Okay. Di hambal ni Inday kung hindi taman kambal nga buot kay ti simpre hindi ko man pa sa ulado kung murambal ni Inday. Okay, so may balaan isang agency nga nag-change employer siya? Wala. Oh. Kay wala man pakialam ang agency ay nasa may sa Saudi. Okay. Ano nga agency ni? Sige pa magkukontak ko si ma'am. Lidwell, sir. Lidwell, okay. Ti karon hambal na nay ko na ari ko di ko na sa bagong employer pero hindi ako sip ni kay manan mo ang ginsaylo niya sa akon amigo yaman sa kasusyo sa may negosyo ko na di hindi ako sip ginay ay ako ko na ginadaligpat ko na daw ginakulbaan ako nga hindi ako katurog ko na tumbal na kung kuday pa nga muyo nga ikaw day kung ko na di karon ang hambal ko no kang kang employer nga nga i-testingan na lang kuno si Annalie kuno ta isa ka semana sa pag-ubra kung paano ang ubra ni Annalie. Ti karon gan testingan ti daw mayad man ang ubra ni kang bata ko do ay man problema. Hasta rin nakadangat sa punto nga manugduhan na kabulan siya. Dira sa Bag-o? Oo, sa Bag-o. Okay. Kaya kung nanay, hindi gina ko na kumporme kung na kayo man ay kami papel na kapitan kung na to. Karon ko na kung matabo ko na kun, pwede sa nanay ko na kapanginwara kay manaan mo ay naka-registered ang pangalan ko sa iya mo. Correct, oo. Kay TY sa balaan sa agency, dapat kung mag-change employer ka na, ang agency mo na mangita si mo sa employer. Dapat ang siya sige, karon? Ti karon, ang agency na, way man pakialam, kay Purmiro nga daan nga pagtabo nga to,
inambalan ng agency ko na, ma'am, ko na, rescue ako, ko na. Ang sabat ka agency, ko na, bahala ka da, ko na. Kay bayad naman kamo sa 3 months, ko na to. Di, ma'am, hindi na mo, ko na, kay kilinti nyo kami mo, ko na. Ako na nga, sabton mo ko sa muna, ko na nga, bayad na kami sa 3 months, ko na. Kuna pwede ka mo kuna na maboy sang inyong employer kuna. Mayo man kag hindi murambal na. Hindi na pwede ma'am kuna. Kay hindi na ano kami sapat nito murambal na. Sige. Nay arada si Ma'am Anali. Oo. Okay, ito on nang iya sini nga cellphone. Nakabulyom. Oo. Interviewon ka. Pwede man may siya ka K5. Nabi siguro tawagan no. Oo. Ang pangalan niya, may ma-chat dira si mo, ma'am. Istoryahan na lang siya kay 5 Paul, kuha na lang cellphone diyo. Para at least diri mapakita tagid sa diri sa live, no? I-add siya sa Facebook, itawag sa Messenger. Para diri ta makita, para di ka mabudlayan. So, ano nga, din ang agency din siya nag-apply House Manila o kon diri sililo? Alin kay sa Bacolod, sir? Sa Bacolod siya ang agency na mo? Agency sa Bacolod ni. Tagaan mo kami pangalan sa agency kay may Bacolod, may stasyon tato sa Bacolod, ipakatuan, ipapalo-up ta dito sa Bacolod. Kaya di ang mga numbers ang sa agency sa Bacolod. Sige. Iatag mo na sa amon. Ang agency sa Bacolod. Mamangkot kita kay Ma'am Anali kag kung residido siya nga magpuli, mamo may mga programa sa provincial capital bala. Karon i-updan ka namon, ipa-assess ka namon para magkadto dito sa opisina ni board member Rolly Distura. Okay? Kay ti taga Batwa? Kabatwa no? Oo, para at least ma-assess ka dito. Oo. Pero labaya konti nga sino nagitudlo si mo nga magkadto diri sa K5 News FM? Bata ako nag-chat kay Sir Kapulot. Okay kay Sir John. Oo. Ko na kadto katunay ko na kay Sir Kapulot kay naka-chat ako to. Kuna amo diyan ay ko nang buloon mo nga number ti mo to kapon katawag ko na sa may airport. Oo. Ay ti gubra ko sa airport sir mo. Oo, sa airport dira. Okay. Sige. Siguro ko day timera kung ko'y panggabi ako sa Rumaan kung magto ako to sa Rumaan Saga. Din ka na sa airport gubra? Diyan sa iyas ang Kapatuan Sa sulod gid mismo? Oo. Ano imo brada? Pang-review sir kang mga CR mga salod man ako ikaw na dagali. Oo. Cleaners Oo. Sige. Storyahon ti mo na bata din after sina popdan ka namon didto ha. Oo, kung anong sitwasyon tapos i-check ko man karon sa OWA. Sa amon sini nga reporter ang records ng imo bata. Oo. Sa Bacolod din nag-apply no? Ibilin mo karon mga numero sa agency kay para mapapalo up namon dito sa Bacolod ha. Okay. Sige, Leadwell Agency no? Oo. Sige. Sa aton sini nga mga K5 pud nato sa Nanay Victoriano nagapangayo sang bulig diri sa K5 News FM Iloilo sa iya sini nga sitwasyon sa iya bata. Kopod naton sa linya si Ma'am Annelie, bata ni Nanay Victoria nga mo naman ang ginapayag maltratar sing iya amo kag gin-transfer sa iya sining business partner kag wala sa anuman nga dokumento no nga ginauyatan nga mangin legal ang iya sining pag-transfer sa iya isa ka employer. Ma'am Annelie, good morning. Live kita sa K5 News FM Iloilo. Kaupod mo si K5 Ray Espeja Umalay. May nga Ma'am Annelie. Morning. Sige, ginakayot ang aton sining line ha. Good morning, Ma'am Annelie. Yes, sir. Good morning. Okay, thank you. Batian magkita no? Loud and clear man ang aton nga tingog dira si mo. 44. Okay, sir. Din ka subong, ma'am? Ari ko bis diri subong sa may ikaduwa na na employer. 2 months sa friends ang employer before. 2 months ka na da. 2 months na ko, sir. Subong ara ka sa sulod sang kwarto mo? Oo, sa kwarto na, sir. Ano na oras da sa inyo subong? Mga 3:20. Sang kagahon? Oo, sir. Okay, so kamusta ang ikaduha mo nga employer kumpara sa una mo? Subong siyempre okay man kay bago pa man lang mo, hindi ko man sure na okay man sila kay ang before ko nga amo same man sila nga daw okay man sa first pero pagdugay daw hindi na nami. Ginasulduhan ka man sa insakto sa 2 months mo?
Sang unang employer, 2 ka bulan, wala mo makuha ang akong sweldo, sir. Hoy. Ang ining kadua mong employer, nasilduhan ka na sa 2 months mo? Subong ang subong employer, ang una ko nga sweldo sang July. Why? July? Nakuha ako na. Pero subong 15, wala. 2 months na ako, subong nga month. Subong nga makuha. Sige. Tani. First time mo mag-abroad, pila mo na nga lakat sa abroad bilang OFW? First time, sir. First time. Din ka nag-apply, ano nga agency? Sa Lidwell, Sir Bacolod. Bacolod, okay. May copy ka sang contract nyo? Anong nakabutang dito sa contract nyo? May ara, sir. May ara sa kay nanay ko, may ara, sir. Ginsend ko before ko naglakat dire. Okay. Di bala sa inyo orientation na sang inyo sininga agency, pananglitan nga hindi ka mo kasaho sa amon ninyo o kung may reklamo ka mo sa amon nyo, sila mangita sang ikaduha nyo nga employer, di ba? Oo, sir. Kay hindi pwede nga i-refer ka mo. Oo. Kay kundi sa antes ko nag-run away dito. Kay kapila na ko first month pa lang ko. First month? First month pa lang ko sa employer ko. First month, second week, nagreklamo na ako nga, madam, hindi ko ni kaya mag-ubraderi, so pwede mabalik mo ko sa agency. Tapos, ambalya niya, tawagan ko lang ang agency mo. Tapos baliwala na lang hasta nag-second month. Na-second month, nag-complain naman ako. Tapos hasta nag-third month, nag-complain ako, wala na. Hasta na lang gintiis ko na lang hasta ambal sang agency sa akon last, nag-3 months na. Niya, listen to madam because madam, I give the salary for last end of the month, kamuha mo ginasa. Siling ko, sir, why, okay na salary, sir, pero ang ako na, sir, hindi nagikuya gwanta ang operator, sir, kay damo-damo, pagtapos dako balay. Siling ko, kung pwede, mabalik na lang ko. Tapos ang balyang, tigintiis ko na lang sulod sa anong kabulan, hindi ko na makaya bala, sir. Tapos nagambal ako nga, madam, back to agency. Tapos ang balya, ti amo tuway na ako nag-uparado yun ng akik na sila. Tapos ang balya, sige, nyaling mo sa gamit mo kay idolong ka sa sa agency. Tapos ginimos ko man ang gamit ko. Tapos ang balya, sige, sulod ka to sa Tapos ka to, sir, ginimos ko man ang gamit ko, abi ko tuod, idulong niya ko sa agency. Galigin sulod niya ako sa stock room, sir. Ginsulod ka sa stock room? May video ikaw? May video ikaw? May picture ikaw? Nga ka sa sulod ng stock room? Te amo to do yun. May video ikaw, ma'am? May mga picture ikaw? Tapos sulod sa stock room. Ma'am Anali? Nag-decide ko nga malagyo ko. Kay hindi nagidya namin, ginkuhaan ako nila connection sa internet mo. Hindi ko makontak pamilya ko. Amo to naglagyo ko. Paglagyo ko, nagdiretso ko sa agency. Kato nga time galing sa agency, sarado kay Biyernes pala, kay among ginading Muslim Biyernes. So, abi ko kay ginkontak ko man ang istorya ko man ang security sang agency na gusto ko may istorya palang agency nga Saudi. Ti amo to ang balya na nya close kami. Ti amo to ko ang bal ko baskin kung kutidian ako makadto kay close ka mo niya, bilang tawagan ko lang ang ang manager. Sige, Ma'am Anali, kay nagkadto sa akon, abi ko driver sang Halawisi nga idalon ako sa accommodation. Gali hindi. Tapos ambal niya, I'm Filipina. Ambal ko, sir, niya, I call my boss. Abi ko ang manager sa Halawisi nga agency diri sa Saudi. Nagupod man ako,
kay ambalya uuman. Ti karon kay nagtingala ako nga do ka bukid na di nga lugar haw. Tapos dito ko na na gindala gid ko dito sa rest house na wala gid ya pala katawo-tawo. Dito gin confiscate sa akon employer nga una ang akon mga gamit. Pinangwa ya duwa ka cellphone kag ang akon nga sweldo nga isa ka bulan pero may sweldo iko ya way nga niya ginhatag ya. Amo na to dayon pinangwa ya tanan-tanan passport mo ra si mo da papers ko pinakumpiskate kag mga gamit ko ya. Ang passport mo ra da si mo? Ito ko nagkatruma. Di amo no dayon ginpabalik ya ako diri. Api ko ya balik ya ako sa may agency. Gali diri ako pinatag sa friend niya. Nga way man ko ya kabalo nga yatag ako diri sa friend niya. Ma'am? Subong diri ako sa friend niya. Nag-ano ako sa agency na ako, gapaluap, nag-ano ako. Pero sa drogi ka unfair ang gining panghimo sa agency ya. Amo na sa may dira nangayo kami bulig. Hindi ako mapatian? Hindi nagiging sakto sa agency, mahulat lang kami, mahulat sa update, wala kadugay sir. Amo na nga ginpaabot na ni nanay sa uwa, ambal ko kadto ka sa uwa. Karon ginkontak kaya ang sir ang akon employer hindi makontak kay ambal sang employer dire sa employer ko kag ang subo nga bago na ambal na ibaklon ako 70,000 SARS. Di paano niya mabakala sa akon kay wala kami ginpirmahan yung mga papers. So hindi na di pwede sir ya. Di amo na kapangayo kami bulig. Mabatian mo na ko, ma'am? Mapaluap lang, ang uwa para makapadali lang ang process bala, sir. Ma'am Anali, batian mo ko? Oo, sir. Oo. Ma'am, ka pamangkot ko bala kinaliwaton ko akong pamangkot. Una ko nga pamangkot. May mga video, picture, or proof ikaw ngaging lock ikaw sa stock room? Picture lang sa ginsulod ako sa stock room. Okay. Pero wala. Taguay na siya. Ikaduha, ano tong ambal mo nga 70,000? Gimbakal ikaw? Ang ambal sang employer ko, hindi ko no paghihatag ang akon nga sweldo duwa ka bulan kung hindi pagbayaran sang subong bago nga employer ang hindi sila kuno magbayad sa sweldo ko kung hindi magbayad ang bago kong employer. So gindangop ko to sa agency sa Manila. Ma'am Anale, dalang gina. Ambal sang agency sa Manila, hindi na pwede kay nga wala naka-registered ang ngalan mo, hindi na pwedeng mabakal. Ti ang amo nang gusto sang employer ko una kay kwartaw niya hindi niya paagi sa sa may agency, hindi na pwede sir. Ma'am Anali, ma'am ko may kapamangkot ko ma'am, matian mo na akong tingog ma'am ha para matayo yon kita ma'am, okay? Batian mo akong tingog kung nagapamangkot ko bala ma'am, pamatian mo akong nga pamangkot kay para hindi ta maglawig gid no. Ang hambal mo nga hindi pagibalik sa amo mo nga una ang mga gamit mo nga gipang-confiscate ya kung hindi siya mabaydan sa ikaduwa mo nga amo. Oo, sir. Tama? Oo. Nga worth something 70,000, no? Which is kindangop mo man ini sa agency mo kag nag-disagree man ang agency mo sini. Oo. Okay, balaan sa agency mo. Subong balaan sa agency mo, subong kung din ikaw? Oo, nabalaan nila sir. Ang muna gani sir, nagambal ang agency sa ako na hambal ko ma'am, kwaong ko na lang akong sweldo. Mahalin ako. Di ambalya oo, sige kwaan na lang sweldo mo. Paganti sa mlin, makato ako sa agency sa Saudi. Sa agency na. Embassy? Oo sir. May ano ka mo daw? May sister office da ang agency nyo sa area daw? Or sa may ara daw opisina sila? Wala? Ang office nila subong kung Friday lang sa Friday lang sila ga-close ang agency Saudi, sir. Okay, agency sa Saudi. Okay. Friday. Okay. So ano nga ba sang imo nga agency? Kay ambal mo mapuli ka na, mabalik ka na sa Pilipinas. Ano nga ambal nila sa imo? Amo na ambalya kadto ka sa agency Saudi nga dito ka maano kay para ma-process ang imong kagdayon kay ang employer ko before hindi na makontak ko no kay
kay amuna bala Sige. huway na sa coordinate sa agency Saudi. Okay. So ambal sang agency na Philippines ambalya masulat sila demand sa may UWA parang UWA agency or embassy na namin mo, ma'am? Employer. Kay dito ang passport ko kag ang exit visa ko siya na mahatag ang employer ko. So hindi nila makontak kay muna bala. Siyempre, So ang passport mo, ginkuha, confiscate gali sang una mo nga mo. Why ka passport ginayatan subong? Wala ka passport subong? Siya, sir. I Para see. siya. Okay. Sige, base sa embassy na gina-advise mo sa ano? Sang agency mo, hindi, o kung agency gid ng opisina mo ginambal nga katuan mo. Embassy sang Pilipinas o kung agency gid nila mismo? Agency sa Saudi. Agency sa Saudi sang nga priyasman sang agency nga ginaplayan mo. Oo. Okay, sige. Mama mo ni ho, para hindi ta maglawig, ang imo sibo nga gusto makapuli ikaw, tama? Hindi ka na mangita sa iban pang empleyado da. Hindi ka na mang empleyado. Mapuli ang imo goal, mapuli ka na lang gid. Okay. Mapuli gid ko sir. Sige, amo ni mamo ang obrahon naton, tiponon mo tong mga ebidensya, especially subong way kada may ginuyatan nga passport, kay mo gid yung pinakaimportante sa tanan mo. Nga bagay nila, hindi na pwede yakwaon sing imo sining among passport, no? Tani way mo na ginatag. Kaya ganigin pahog mo sa nga police mo sa kung pailan mo sa kaso kung kwaon yung passport mo kay ti bawal na yamo. Bawal gina yang kumpiskar sa amo mo passport. Ang obrahon namon diri subong sa Iloilo kay ari di sinanay mo ipapaupod ko ni sa sakon nga reporter, samon nga reporter, ipa-consult namon ni ang imo sitwasyon sa OWA and at the same time may ara nga programa ang provincial government naton sa opisina gid mismo ni board member Rolly Distura nga nagabulig sa mga sitwasyon nga mga kasubong sini sa mga overseas Filipino workers naton, especially sa mga domestic helpers naton, no? Pamangkoton naton, mangayo kita advice dito kung ano ang pwede naton maobra. Ma'am Anali, relax ka lang da, pangamuyo, pahuway, subong, samtang nagahulat kita sa mga resulta sinidiri, upod sa imo kay Nanay Victoria, obrahalang ang imo obligasyon dira subong. Importante, why kanila ginasakit? Amo ginang pinaka-importante da, no? Kung hindi ka komportable sa sitwasyon mo sa ila, hindi ka mapakali kay wala ka salig sa mga tinion nga ni obrahalang ang imo obra. Samtang nagahulat kita sang bulig alin sa aton sini nga probinsya kag sa update sa aton sini nga OWA. Okay, Ma'am Anali? Okay, sir. Sige. Okay, sir. Ma'am, hindi na ko kapadugay sa imo, Ma'am, ha? Kaya naka-standby amon nga reporter sa Bacolod para sa dugang namon sini nga update. Ma'am Anali, thank you, Ged. Halong ha. Ma-coordinate kami din kay nanay mo. Okay, sir. Ari di si nanay mo kapamati. Subong anong imo mensahe, Ma'am Basia? Anay, in kalma ka lang da kay ang aton nga problema matapos kininay. Basta importante nga makapuli ko nga buhi. Amo lang nanay. Nay, ikaw ano mabal mo sa bata mo kay Nali? Halong ka lang dai. Nay, sige be, liwat din nay. Ang imo nga ari si Nanay Victoria pala kubik. Ano imo nga mensahe sa bata mo nay? Mensahe ko sa bata ko nga maghalong lang kag magpangamuyo. Matapos kita aton nga problema na kaya rin man si sir nga nagabulig sa aton. Thank you, good sir. Mama Nali si Nanay Victoria gay libion kini kay na no sa magasaka diri sa stasyon. Tawag ni kabalaka gid sa imo nga sitwasyon dira. So kalma ka lang dira, hindi gid magpakulba para at least ma-relax man si mama mo diri, si nanay mo diri ha. Kay ti mamo may edad na ni nga daan to basibla kung ano man matabo siya ha, Ma'am Anali. Okay, sir. Sir, thank you, good sir. Salig ko lang na sa inyo, sir, kung anong update dapat ko Sige. Ma'am, kami diri sa K5 News FM, mapacilitate lang kami, ma'am ha. Oo, mapacilitate lang kami, sir. And hopefully sa pagpacilitate namon, matingwaan nga makapauli ikaw sang safe ha. Hindi man gid kami kahatag kag kapromisa sang dako nga bagay. Basta ang amon diri facilitate lang namon mabuligan amos nanay nga ma-process yaman kung ano man ang dapat i-process para makapauli ikaw. Okay? Ma'am Anali, salamat gid. Halong ikaw dira ha. Okay, sir. Okay, sige. Okay. Salamat. Sir. Sige. Sir. Okay.
Liyog ko ka K5 Paul, pa-standby na K5 ano, K5 tawag ni K5 Randy. Nanay Victoria, salamat kid Nay. Thank you Nay ha, thank you gid ha. Ulat ka lang da sa gwa Nay kay pag after sini istorya kita. Okay? Ang ano Nay? Kansang karon Nay dira lang sa gwa, ulat lang da. Okay? Sige Nay, thank you gid ha. Hindi ko tanay ka K5 Eric tagais na Nay tubig gani. Yes, oras alas 8:42 sa aga diri sa K5 News FM Iloilo. Balik kita sa aton silibar nga pagpangalagad, no? Tinabatian kong concern kita ya diri sa K5 News FM kung makita ta nga ano man no, nagakadapat nga buligan ng aton sini nga mga kuturan nga nagasaka diri kiti halin pa niya sa Kabatuan, halin si Kabatuan personal nga nagkadto diri sa K5 News FM Iloilo, no? Sa aton sini nga mga kabyanan para lang gid nga mangayo sang bulig sa sitwasyon sang iya sini nga bata nga ara subong sa Riyadh bilang isa ka domestic helper. Alas 8:43 sa aga sa aton sinibanwa nga pagpangalagad mga kabyanan, no? Try tabi kung hindi si K5 Randy, si K5 Carla, defensor sa K5 News FM Bacolod. Ano subong pinaka-latest nga update mga kabyanan matapos nga maglupok ining balita nga may nasapuan nga isa ka babayi sa tunga sang katubuhan mga kauturan, no? Sa aton sini nga mga K5 kag ang ining babaye amo ni siya ang ginatudlo mga ka-K5, no? Nga namising sang pila na kasimana mga kuturan naging kilala kay Pearljoy. Kag sa karon nasapuan ng iya sini nga bangkay sa tunga sang katubuhan mga ka-K5 sa may barangay Kubay, siyudad sang La Carlota. Dahil ibion ang iya sini nga Iloy sang makitaan mga kabyanan kaya ginakumpirmar yagid nga amo niyang iya sini 15-year-old nga bata nga dalaga nga si Pearljoy mga ka-K5. Hibaloon ta ang pinaka-latest nga update subong kay ginatudlo mga kuturan nga suspect while iwan kundi ang iya sini nga stepfather. Ano ni kamatuod? Ano ang natabo ka K5 Carla Defensor patpata halin sa umpisa sa amon diri sa may syudad sing Iloilo kay pati diri sa may syudad sing Iloilo nakalabot ang paglanog sang sining masubo nga balita dira sa may Negros Occidental. Naka-standby sa kampiyon nga report ka K5 Carla Defensor. K5 News FM Kampiyon Report. Yes, K5 Ray, K5 Ted, maayong aga sa inyo sa kagsaton sining mga K5. So kahapon gitudulungan napon kung sa diin nasapuan ining bangkay nga babayi sa Banwa o kung sa syudad sa La Carlota K5 Ted, K5 Ray, no? So nag-upod kita sa Iloy upod sa aton sini kapulisan diri sa area sa Police Station 9 nga nagapadulong dito sa Barangay Kubay, La Carlota City, no? So samtang nagapadulong kita sa La Carlota City, aton inigin interview ang Iloy sini ni Pearljoy upod sa iya sini nga tiya kag ang iya sini nga pakaisa, no? So sunod sa kay Jennifer Galve, ang Iloy sini ni Pearljoy nakabaton ini sila sa impormasyon nga may nasapuan nga napatay sa area sa La Carlota kag ilagin check ang picture kay K5 Ray kay K5 Ted kag dito na ginagarayaon ng Iloy kay tungod nga na pamilyarya ang ginasuksok nga short sinisang bangkay nga nasapuan sa La Carlota, no? So mo gid iya sini nga gintandaan nga ano ni nga iya gid sa iya sini nga anak kay ang short na suksok na to strike ato ka K5 Ray ka K5 Ted iya gali ni Jennifer galing kitigutok na sa iya amo ni pirmi ang ginasuksok kumbaga paborito na bala ni Pearljoy nga suksokon ini nga shorts, no? So amo na ang iya sini nga pagkakilala kung nakilalaan niya iya sini nga natungod sa short nga suksok sa nga bangkay ka K5 Ray. To confirm amo ni nga nagpadulong sa ila ang kapulisan sa Police Station 9 kay ang kapulisan naton sa Police Station 9 sa pagpanguna ni Police Captain Michael Tuburan nagaka-monitor sa aton, no? Sa live ni K5 Randy Coronel kahapon kay pagkabalo naton nga may ara sa nasapuan nga babayi o kung nasapuan nga bangkay sa area sa La Carlota nagsirit sa gilayon si K5 Randy kag dito naging pakita ang lugar kag gipakita manapon ang sitwasyon sini sa bangkay K5 Carla. Yes, ano gani nga pitsa
atong gindeklarar sa kung di ko magsala, it's July, something in July, isang report sa nga missing. July ano to gani? July 29 kay K5 Ray. July 29. Yes. Subong, it's August 14. Solo sobra duha ka semana antes sa nasapuan sa tunga sang katubuhan sang kampo sang Tubo dira specifically sa barangay Kubay, La Carlota City. Kakay 5 Carla sa inyo sini nga pagpangusisa. Ano ang senaryo sang natabo? Paano ini posible nga nakalabot, no? Dira sa may La Carlota City ining si Pearl Joy Galve. Kag ano nga adlaw oras sa ulihi nga nakitan kay sa pagkabalo naton do nag-eskwela pa ni siya sa may Sumag National High School kakay Carla Defensor abi ipaatag ini sa aton sini nga mga pinalangga nga mga tagpalamati. Siya po na kay K5 Ray, no? So sa aton sibing informasyon nga nakuha man sa Iloy, gindulong ini si Pearl Joy, July 29 sa aga, gindulong ini siya sa iya sininga stepfather, upod sa iya sininga manghud man kay K5 Ray sa ila sininga. Sino pangalan sang stepfather ya? Si K5 no? So si Freddy ni ang pangalan sa iya sininga stepfather. Yeah, so gindulong ini siya sa eskwelahan, pero nakitaan ini siya ako na nakabot na sila sa Sumaga National. Ako na nakitaan ini siya sa iya sininga stepfather sa elementary school mga alas 11 sa aga kay sugat ini kuno sa iya sininga stepfather ang iya sininga manghod. So nakitaan niya dito si Pearl Joy agi ba man ko pagani kumano ti suno bag Pearl Joy makatuman ini siya sa iya sininga utod agi pag ano na nila gaduwag tagaan niya ni kuno si Pearl Joy sang 50 pesos para pang load kay K5 Ray, no? So amo to gidulong naman si Pearl Joy dito sa eskwelahan mga 11:50 kang aga, no? So nanaog na ini si Pearl Joy kagati ini siya nagasulod na sa ila sininga eskwelahan. So ini sa stepfather sini ni Pearl Joy kay K5 Ray kay K5 Ted, no? So amo na to kaga ginsang gabi na wala na gid nakapauli ining si Pearl Joy pag nagano na sila nagmassive na ini sila sa pagpost sa Facebook kung sinong nakakita ini kay Pearl Joy, and then nagpa-blatter ini sila sa kapulisan naton diri sa Police Station 9 kagin check Manila ang eskwelahan kung ano oras naghalin si Pearl Joy sa eskwelahan ang pag-check nila half day lang kuno si Pearl Joy ginbilin dito ang bag kag wala na nakabalik, wala naman nakahibalo ang iya sini nga mga classmate at the same time ang iya sini nga maestra kung diin ini siya nagpadulong kay first day of school half day na sigila yon kay K5 Ray, no? So kay amo man naging pasyon sa iya sini nga maestra kung diin ini siya nagpadulong kagati amo na madamo naman sa ging communicate ang ila sini nga pamilya, no? Ayatiya pakaisahan ang Iloy nga libe kay K5 Carla message man niya na baton. Yes, kay K5 Ray. Ining statement sang stepfather nga si Freddy nga gintagaan niya 50 pesos pang load etc. so on and so forth. He made the statement after nga gin-report nga missing si Pearl Joy? Yes, oo, kay K5 Okay, nga gin-report ka nakita naton todo K5 News FM man to ang nag-usisa no that time kang nagdalasang pagka-missing sini. Now the question is, after more than 2 weeks nga nadula si Pearl Joy, diin na subong si Freddy? Sa subong kay K5 Ray kay K5 Ted ang Iloy kahapon gipamakot naton kundi Freddy apat na daw kaadlaw wala ini nakapauli sa ila. So ati sa subong wala pa ini siya nakapauli sa ila kag sa impormasyon naton kahapon nga nabaton na sa kay Jennifer Galve ara ini siya kuno dira sa Iloilo. Amo na ang impormasyon naton sang nagtawag ini siya kay gipamalo ini siya. Kanang lan naton makuha full name niya bra kag ang background sang tatay. Basi makabulig kami diri sa Iloilo kung ari man sa diri sa Iloilo makabulig kami locate kun din sa subong naga kung sagid man ang ginatudlo nga suspect kay K5 Carla. So gino sisa niyo man si Ma'am Jennifer ang nanay kung paano sila nagkilalahay sang iya sininga banabana? Ang sa iya lang nga na-open sa aton is 8 years na ini sila nagaupod, pareha sila nga nagapataya sang STL. Wala na ginatunong ka ang ila sini nga pag-upod kay K5 Ray kinakapokus ita kahapon sa kay Pearl Joy pero ti amo ning aton sini nga check karon tagena. Pero taga Iloilo gid ang lalaki, taga Iloilo gid.
Amo ni aton sini i-check man kung tagadiin gid si Frederick may na-mention man ato siya sa iya sining grade 2 student nga bata kapag niya sunod sa kay Jennifer nga sa Cebu ini siya kuno magapadulong. So kahapon giwat nga nagtawag amo tungara sa kuno sa Iloilo. So amo ni aton sini nga check ron gid ang background gid ni Freddy alias Freddy kay 5 Ray. Galing ba si Patalang Balahaw? Ba si Patalang Balahaw nga mambasa nga ari sa di sa Iloilo Balahaw kay balaan niya na nga do amo na natabo subong kay ti for sure nakita yan sa mga news outlet na nga siya ang ginatudlo nga suspect kay 5 Carla. May bata sila ya sang ni Ma'am Jennifer nga ilagid. Yes, kay 5 Ray may ara ini sila sang bata mo ni ang grade 2 student man nga ginadulong niya dara sa sumaga kay 5 Ray. May dugang basi nga pamangkot si kay 5 Ted sa imo? Si ang amay kay 5 Carl sang victim ano ni buhay pa niya or patay na? Wala na ini sila sa iya sining amay gaupod kay 5 Ray. Bulagay. Amo kani wala na iya sining Iloy kagang iya sining amay baligwa ini sila ka magutod sa una and then amo ning isa nga sa living partner na sa iya sining Iloy. Ang ginhambal niya nga sa Iloilo siya atong suspect. Yes, pero sa subong amo pa na aton sili nga gina-check yan sa aton sili kapulisan kung ara naman gid ini siya bala kay this kahapon kay pulising tuguran na i-include ini siya sa investigation pero wala pa gito naman siya kung persons of interest sila siya kung siya ang ginalantaw nga suspectado kay 5. Layo gid daw ti sumag labot pa siya sa barangay Kubay La Carlota layo pang biyahe. Layo. Tingnan nakalabot to anong pagpangusisa sang pulis. So subong gina-check pa sang aton sili kapulisan na kay 5 Ray kay 5 Ted ang lugar no kung paano inibala gindala ini ang biktima kay sa aton magpag-checkar wala pa gid pakod no sa aton sili nga pag-checkar sa lugar is maligwin ang lugar katubuhan ini pihak may tubo tapos ang alagyan is rough road kay 5 Ray kay 5 Ted kag maghalin ka siguro ara pa sa masubra 100 meters sa imo sindi nga pagalakton pero di ko kon makadamit ka diriya sang 4 wheels no kung magpasulod ka sa area kung sa diin ini nasakwan ang base taga-dra malang goro nang of all places nga dragid niya gindala gani amo gid ang pabangkot ka kay 5 Carla sang na missing ini siya anong observation sang asawa nagabihan puli ba naya? Kaya siyempre kung siya ni ang ginatudlo nga suspect kung nagobra sang sining krimen, probably manotis mo na nga basi uli sa pulis balay nila. Doon mo na black kakipag car? So sunod diri sa Iloy upod man sila kuno permi kay 5 Ray kay 5 Ted no dira sa area for a week nga nadula ining si Pearl Joy pero sang adlaw nga nadula bala sang adlaw nga nadula sang adlaw upod sila kay 5 Ray kay amo to nga time man nga ano sila nag I mean pagkaaga na interview ni kay Randy upod sila sunod sa Iloy kuno upod man sila sinisa na lalaki based man sa interview ni kay 5 Randy kay 5 Ray. Paano magtrato ang relasyon nila ang konblaning stepfather ngini sa bata ano ni do sweet sila no gapangita sa na may luyag sa may interesado siya sa ano sa pag observe bisang sang Iloy kag sang utod niya nga gamay. So kay 5 Ted amo pa nang aton sining check no kay sunuban sa Iloy mabuot man iniya kuno ang ang live-in partner niya no wala man iniya kuno ginasakit ining si Project amo ni check naton kung ano bala ang pagtrato niya kay Project 8 years ginasakit kag 8 years sila 8 years sila nga off the knife subot silingon 15 years old mga pila-pilang edad ya to 15 minus 8, probably 12 anyos ang bata sang nag-updanay ining si Jennifer kag ining stepfather. So nakita igid sang stepfather ang pagtubo sang buot sang sining bata, no? Alin sa edad nga 12 anyos. So kiti siyempre di na sila kadugo, probably basi kag may pagnanasa or something siya sa bata nga way may baluan sang nanay. Ang next ka pamangkot, Ma'am Carla, kay 5 Carla. Yes, Secretary. Oo. Anong trabaho sang stepfather? Kaya nga apat na kadlaw ay siya puli dira sa ila sining lugar sa balay nila da. Susunod diri kay Jennifer Galvez kay 5 Ray parehas ini sila nga nagapataya STL. Nagapataya STL ining
Yes, Freddy, kay Ray. Oh, ti pro time anong rason nga away sa puli? Anong rason nga naglakat siya? Naglisensiya sa bla sa sawaya? Amo na bla, kay ti ko nagapatay sa STL, ti dira lang siya dapat yung brayain. Ano, may transaksyon sa nga iban nga naglakat siya sa iban nga lugar? Based diri kay Jennifer Galvez kay Ray, wala ini nakalisansya, naglakat lang ini ang iya sining live-in partner. Wala yung bayo niya nakapangimos, nakakadala sa bag may mga bayo. Wala na divulge man ni Jennifer Galvez, pero naglakat lang ini kuno nga wala nakalisansya, pero naka-open ini siya, nakabungat ini kuno si Freddy sa iya sini grade 2 student ka bata nga mapasebu ini siya. Amo lang ginang iya sini nga impormasyon nga ginhatag sa aton kay Freddy. Sige, susubong ang Iloy kaduda man nga basis ni father ang nagobra sini. Susubong nga hindi pa na mahambal kay Ray kay ato to subong si kay 5 Randy ako pa naton sini nga i-follow up kay ti akan hapon sa aton sini nga pag-interview wala ini siya kuno naga kumbaga hindi naton makita nga nagapang duda na ini siya pero ti wala laya lang galing gina istorya ini nga live-in partner kay ti sunod sa iya may issue ini no third party kuno kay Ray rason base ang rason sa paglakat sa iya sini nga live-in partner sa los kumbaga kay Ray kay 5. Okay, sige kay Carla pamangkot ko lang kaduay ko na pamangkot ni paano na sa puwan ng bangkay kina kapon? Bali ini kay Ray na sa puwan ining bangkay pamaagi sa mga nagapanilo wala sa kampo no dito na nasa puwan ining bangkay ni Pearl Joy kay Ray Sunday pa lang may napamangkot kita dito kahapon nga may nagapanimaho na ugali kay ti wala man nila yagin sulod kay base kung patay lang nga sapat o kung ano man dira kay Ray kay 5 tad kay malayo kung ahalin ka sa highway malayo na nga daan halin sa highway ang dalan pasulod and then ang dalan nga na malayo man to into na sa puwan ini nga bangkay kay 5 Ray kay 5. Sige. So probably either dira ginobrang krimen or ginabilin lang sa dira nga way na siyang kabuhi. So mo pa nang mga dapat nga sisaon na kay 5 Carla Estrada, Carla Defensor. Carla Estrada man nga ako na. Carla Defensor. Okay. Salamat gid kay 5 Carla. Ano lang kami matawag ni ngayo lang kami sa dugang update dira. Yes, kay 5 Ray, kay 5 Tad, gikan diri sa syudad sang Bacolod. Ini si kay 5 Carla Defensor para sa kampiyon nga balita. Serbisyo publiko kalingawan sa Negros. K5 News FM. Ang kampiyon nga istasyon K5. Kapatid tabala ka kay 5 Paul ang video sang Iloy pagkakita yagid sang bangkay kapon. So na-confirm ni sang Iloy pinagi sa sapatos kag sa suksok nga bayo sang iya sininga bata no sa aton sininga mga kakipay pero ako yaga pati ko nga hindi ay to guro ginubrang krimen dito kakipay tada tama na klayo to araw-araw pang gasakay sa motor mapugri ano gito yung bata ya matingwa gito yung malagyo. Oo. Matsak ko ginbilin lang gidra no kaginobra ang krimen sa iban nga lugar. Sa aton sini nga mga ka-K5 alas sa 9:00 oras naton diri sa K5 News FM Iloilo. Damong salamat sa aton sini nga mga ka-K5 nga nagupod sa aton sini barwa nga pagpangalagad. Ma'am Azon Pineda Bing Space J Maricel Baloro Kasiple. Sa oras kag tiyempo bantayan lang karon ang mga update kag balita ni ka-K5 Rab sa 11 Mbps upod kay ka-K5 dyan na Sapyo. Magabulos ng impormasyon sa kailawa si Dr. Amil Uy magpamati sa mga health tips kag health information nga dapat ninyo banwa mahibaluan. Impormasyon sa ikaayong lawas. Ako naman si ka-K5 Reyes Peha Umalay. Ted Aujero Francia, the Lord bless you and keep you. Para sa kampiyon nga balita, serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo, ini ang K5 News FM. Sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika.